Serbisyo Publiko, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, number one and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay Zone 2 diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes sa Pebrero 9, tuig 2026. Sa gihapon kay imo kaupod, imo laga nimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalakuan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Iloilo City Police Office ginakabing nga seryoso ang kaso sa motor napping sa Haro. Ang Highway Patrol Group Regional Office 6 nagapanguna sa investigasyon. Sang sanopi ang way naging seryoso ang pagpangawataw, kagang pagpangarnapaw. May kaso gali sa bulan sang Setyembre. Sa aton sini mga kabumbo, kung way naton ini ginasukot aton sini mga otoridad, way panilaging kabig sini nga seryoso. Sa dugang pa nga mga balita, kag impormasyon, mga sticker kag slogan ni Mayor Raisa Trenya sa mga service vehicles ang syudad na pangkakas na kasunod sa Memorandum Circular or DILG Memorandum Circular 2026-006 o kunining anti-EPAL policy. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, PRO6 ginamonitor ang mga police personnel agud masiguro nga wala sa nagalapas sa ginapatuman sini nga anti-EPAL policy. 443 ka mga person deprived of liberty sa Barota Cavite District Jail, benepisaryo sang labing una nga multi-purpose building sa Pugos nga rehiyon. Muni madalakuan mga balita, issues kag impormasyon may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombohanay sa Udto. Sa mga nagapauna karon dalakuan man sining mga balita latest sa sining impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. Preparado nga magtambong si Ramil Madriaga ang anay aid kag ginapayag sining bagman ni Vice President Sara Duterte ini magtistigo sa impeachment proceedings kag Office of the Ombudsman pananglitan nga siya ang formal nga igapatawag. Sa pahayag, gilayo naman sini nga ginklaro sa iya sini nga abogado nga si Attorney Raymond Dapalad nga wala sila sa nga may nahibalawano kon intensyon sa sining affidavit ni Madriaga ang malakip sa impeachment complaint sa batok iya sa kay Vice President Sara Duterte. Natumod lamang ang pangalan siya kung nagwa ang pangalan sini sa pila ka mga nagwa man sini ang mga impormasyon. Subong pamangin pa siguro nga preparado ang iya sini nga kliyente nga mag-atubang sa Kongreso pananglitan nga padalhan inisang sa pina para nga mag-akto bilang witness, sabi diray. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan ti nahibaluan ko no ining ni Madriaga kay nagatuon man siya sa abogasya, nahibaluan niya man ang fact no nga mag-execute sa affidavit kag pwede man siyang ipadawag sa Kongreso, sa Senado kung sa Ombudsman sa aton sining mga kauturan. Suno sa iya sining abogado ang willingness ko no ni Madriaga ara basta nga makabaton ang inisya sa official communication no sabisan din man iya nga sangay sang aton sining gobyerno no kun pananglitan kinahanglan siya bilang isa iya ka witness o resource person. Ginaklaro naman nga wala pa sang sinuman nga nag-contact sa kay Madriaga sa nasambitan sinikaron nga issue. Nagalaw ang House Committee on Public Accounts sa chairperson kag Bicol Saror Party List Representative Terry Ridon nga mahublasan sang maskara ni Madriaga ang mga nagbaton sa confidential fund halin sa Office of the Vice President kag Department of Education. Di sunod sa kay Representative Ridon siya kung may nahibaluan si Mr. Madriaga
tuhoy sa mga bugos nga pangalan at simpo na parang mano ini masa publiko ini kag makangkon sa kaklaruhan klaruhay kita diri hilabina sa mga wala masabat ni Vice President Sara Duterte. Ginapayag nga naubos ang 612.5 million pesos nga confidential fund ni VP Sara, kalakip ng 125 million pesos sa sulod lamang sang 11 kadlaw sadtong Disyembre 22 or Disyembre tuig 2022. Nauna na nga ginpayag ni Madriaga nga nagserbi ni siya nga bagman kag naga-deliver sa mga bag kwarta, no? Para sa Vice Presidente. Ining si Mary Grace Piatos kalakip sa mga nagpaton sa confidential fund ni Duterte sanding sa dokumento nga ginsumiter sa talatapan ni Vice President sa Commission on Audit. Sa Huwebes ginpadala sa talatapan ni House Secretary General Shaloy Garafil ang duha ka mga impeachment complaint bato kay Duterte sa Office of the Speaker. Di saton sini nga mga kabombo ang panindugan iya makapila naman ka beses nga ginpayag sa spokesperson sa legal team ni Vice President Sara Duterte nga si Attorney Michael Poa sila nga ti ini nga mga isang isyu sabto namon iya sa proper forum, no? Kay ti ara na saton sini iyang layi ara saton sini nga konstitusyon ang when it comes siya sa confidential fund, hindi man iya basta-basta, no? Or amo lang sina kadali nga i-divulge or i-pangalanan ang mga tao nga subject sa confidential fund or may mga confidential fund nga ginparti ni Sir para sa ila, no? Kay ti sa tuanay base kon makompromiso kuno ang mga ongoing investigation, mga ginatuyo pagin sini nga mga operation, so on and so forth, no? So sabahin karon sang Vice Presidente sandig pa iya sa kay Attorney Michael Poa sa niya kon ang Senate trial, no, or ang hearing sa aton sini nga mga kabombo or impeachment trial rather, amo ni ang mambal naton is ang proper forum para nga sabton ina ti preparado man kuno kag na preparahan nga daan sa kampo sa Vice Presidente. Sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. Ti amo gani ni ang isa sa mga makabing naton iya big time budol, no? Sa bilog sini nga pumuluyo sa pungsod Pilipinas nga man big time budol. Di sadtong tsimpo sang nagapapili, no? 2023 or 2022 elections, no? Correct me if I'm wrong, or 2019 sa aton sini nga mga kauturan. Tiyamakon mo na Vice President Leni Robredo, Senator Kiko Pangilinan, grabe mo kung ilista mong ila siniya Bombo Chris nga mga plataporma ni gobyerno. Sus Maria Kagusip, halin guro dire, halin sa Mindanao hasta sa pare, labot ang ila sini nga mga priority, ang ila sini nga plataporma ni gobyerno. Mangkoton mo naman, santo anay, no? Ang tandem naman iya, Bongbong Marcos for President, Sara Duterte for Vice President. Mangkuton mo kung anong plataporma ni gobyerno. Why na sa namo pang pautot o kung anong mga sahi sa mga inistoryana, istokada, historiador, labador na. Why na? Sabton lang unity. Unity lang bukang bibig. Di siyempre, dugang-dugangan mo na bisang 20 pesos ka bugas. Ano pa ito gani? Asa doon mo na? No? Kung istoryan mo, tandem ni Marcos kang ni Duterte, unity na. Sa aton sini makasimanwa. Ang Tigres ang Luzon. No? Nagupod sa gilasang Davao. Porte, grabe. Tapos unity.
Unity lang ang unity sa aton sini nga mga kabumbo. No? Subong, ite na lang sila. Auso sa, pulo pasensya sa mga tinaga ang ingamit ko. Oh, why ng UN? ITY na lang sa aton sini nga mga kabumbo. Oh, kaya makon mo sila banwa. Oh, kung upod di sila kadua, ginahandom, ginalantaw sadto, unstoppable duo, makahatag sang kayuan sa buko sining pumuluyong Pilipinhon, but because of political interest and political greed. Oh, natawan niyo sumungla, sus Maria Kagusip. No, hindi, sanda gani magbugnuhan na yung kedua. Oh, hasta naglapot nga, mapinatsanay doon sanda mo. Oh, hindi bla? Ti sa aton sini nga mga kasimanwa, no, amo na sa plabuton sini nga eleksyon, dapat ya doble, triple, quadruple sini nga halong naging kita. Hindi kita magpainto, hindi kita magpatunto, no? Sa mga nagapakuno-kuno, oh, ngati sila kuno ang matutuod sini nga sabat sa madugay tanang ang ginapangita nga mga palamangkutanon. Oh, por Diyos por santo sa aton sini magkasimanwa. Pero sa gihapon kadamo sa mga palamangkutanon o damo sa mga nagapabilin sini nga what if si Vice President Leni Robredo ang nagdaog bilang presidente kay ang Vice President niya si Sara Duterte. Oh, may amo ayhan sini nga natabo. Oh. Sa aton sini magkasimanwa. Oh, ugaling kiti bangod gani sa political interest and political greed natabo ang nasambit sini karon nga sitwasyon. Why naman kita sa iban pa nga makita sila diri nga rason sa aton sini nga mga kabumbo? O kundi akoon man sang magtimbang sini nga bahin, ang ila sini nga kagustuhan, ang ila sini nga ginakaluyagan nga magpabilin sa posisyon sa authority in authority sa aton sini nga mga kabumbo, no? Amo na ang nagtuga sa nga baga nga sa karon, no? Nasunog ng unity sini nila nangin abo, sa aton sini mga kabumbo kag sa karon daw kasubong kag halos sila iya ang mahabuyanay na sang kalayo para sunugon ang isa kag isa. Pero nanotisyaran nyo, gulpiada lang, bumuya dayon si Senator Rodante Marcolita. Ihatag na lang kalayaan, kalayaan na island group na. No? Mas kilala nga kalayaan group of islands na bla. Ihatag na lang na. Oh, why na nadala sa aton sining ano? Why na nadala sa aton sining tawag si gani exclusive economic zone? Ihatag na siya na sang sa ang kulon tanang ang kulon, mabutang na sa risko kabuhi isang aton sinima kuturan to. No, nga mga manog pangisda, una bes kinaan, Sir Rodante Marcolita, Sir. Way mga dito pa, itong ambal tatay, di ko nga kumagdaog sa presidente, masakay sa jet ski, kaga itibsok ito ang bandira sa Pilipinas. Di ka malo ka mo nga naglabot sa punto, nga mo itong inambal ni Senator Rodante Marcolita. Bala kung ano to? Balatian to? Ano nga balatian to, Bumukris? Diverticulitis. Diverticulitis. Para nga siyempre, madulo divert man ang isyo sa balik naman kita sa pagpainit sa isyo sa West Philippine Sea. Kaya siyempre do, kung sa ano pablaga matamat na to, indakal mo, indakal nga bukal-bukal na to impeachment matok sa kay Vice President Sara Duterte, sa aton sino makabumbo. Pero naman ang mga medios posibles na sa aton sino makabumbo para nga ma-divert naman ang atensyon sa mga pumuluyo. Ti siyempre, suprer naman tadayon sila, no, aton sino opisyal sa ginatawag nga balatian nga diverticulitis. Kaya mo nang diverticulitis. Out of nowhere, mambalya sila Rodante Marcolita. Tag na lang na sila ang kalayaan group of islands ka na. Sa aton sini mga kabumbo, kaya may mga malakip sa aton sini exclusive economic zone. Dapat sinitani may mga muhon, muhon, ano matyang mo, ribalo? Hindi pala. Pero seriously speaking, sa aton sini mga kasimanwa, siyempre diverticulitis na iya.
Para nga may ma-shift na naman sa isa na naman ka dako nga issue ti anong magluwas sa impeachment sa karon, ano pang mga do wala katapusan iyaw nga issue kag dako kag makabig na to need sang atensyon sa bugos kini nga pumuluyong Pilipinhon. Way sa liwan kunti amo ang West Philippine Sea. Di ba? Ti kita mo diverticulitis na yon sa aton sila Kasimanwa. Ti lang tawag news na Blabanwa. Pero sa aton sila Kuturan, hindi makamo magkalipat. Hindi makamo magkalipat. Sa mga promisa ni former President Rodrigo Duterte, nga pananglitan kuno magdaog siya bilang presidente, masakay siya sa jet ski, kag itibsok niya dito, sa West Philippine Sea, ang bayahay sang pungsod Pilipinas. Ayahay, nakalapot lang sa Netherlands to, huwag gid sa tigaway gid niya matigayon matibsok to ang ano, no? Huwag gid niya matigayon matibsok to ang ayahay sa pungsod Pilipinas, no? Amo sina gani banwa, no? Hindi man tanan-tanan sini nga mga opisyal naton ang makabig naton iya amo na gid inang pinakaraming opisyal. May mga flaws man sila kung pagatawgon kag kung pagaistoryahan ta pa, no? Pero sa aton sini Kuturan, inyo sini nga ikiluhon kung sino bala ang mas may dako kag mas may mabugat siniya nga kasalanan para nga nahimo nga nagapaantos sa pumuluyong Pilipinhon sa aton sini nga mga kabumbo. Instead kung tani subong, no, kadamo sa mga mambal naton need nga i-prioritize. May mga need nga i-develop, i-improve nga mga programa sa gobyerno, at the same time may mga nagakadapat kag mas labing nagakinanglan sang bulig sang gobyerno. Pero nung nagakatabo, kumo kay layo pa eleksyon, tihipo sanay pero kung lapit na lang eleksyon, lang tawa nyo. Mansig propaganda na lang sila dayon sa ila sining kaugalingon promote sa ila sining kaugalingon galing iti subong do medyo aklahag na sila kay nga bala nyo may memorandum circular 2026-006 tiyan mo man na subong ang amo man na subong medyo ipit-ipit sa aton sini nga mga mga lampingasan nga mga politiko amo man na subong ang pulupigar-pigar sa ila sa aton sini nga mga Kasimanwa. Pero kung why na, damo naman sila damo naman sila pinatay huya nga promosyon sila sini nga kauglingon. Nga why gina sa lalabot. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero medyo dabok-dabok man gawa si Senator Panfilo Ping Lacson sa amo sini nga isyo kay binirada yadi ang mga Pinoy nga traidor. Nagpandam diri si Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson batok sa mga ginatawag sini nga homegrown traitors, mga Pilipino nga anytime pwede kuno ibaligya ang Pilipinas kalakip or kabaylo rather sa nga ila sini nga kaugalingon nga interes. Suno kay Lacson, may ang mga kasubong sini nga mga traidor, lakip na mga technical intelligence ang pinaka-common, no? Nga ginakuan sa nga impormasyon sa geopolitics, no? Sa aton sini nga mga Kasimanwa, sining Sabado tigin na balabagan ni Senator Panfilo Lacson ang suwisyon nga i-surrender ang Kalayaan Island Group or KIG kag sa karon, no? Pahayag sa aton sining senador nga wala sang kinalis or wala gin kinalis nga daw kasubong lang kuno nga gin surrender ang Luzon kag ang bug-o sining pungsod Pilipinas. Sa aton sining mga Kasimanwa sa hearing sa Commission on Appointments sa itong nakaligad sining Miyerkules kontra ni Lacson ang ginduso ni Senator Rodante Marcoleta nga i-surrender sa Pilipinas ang KIG pinaagi, no, sa mga napahayag sining dugay na nga naga-eksister kuno nga legal nga prinsipyo nga nagasuporta sa angkon sang
Pilipinas sa Kalayaan Island Group. Ginpayag naman sang abogado kag adventurer nga si Tomas Cloma, no? Amo ni siyang nakadiskubre mo, no, sa Spratly Islands. Tingin ginplastar ini ni Senator Panpiloping Lacson nga si Attorney Tomas Cloma, adventurer kag isa iya ka abogado, among nakatukib sa Spratly Islands, no? Kag ginsakop pang mga ini sa idalom sang prinsipyo sa res nullius. Tsakto or nullius, res nullius, kung sa diin ang sinuman nga makatukib, no? Kag makasakop sang duta, amo ang ginakilala sining nga tag-iya, no? Pero ti surrender man ni Cloma ang ownership sa nasambitan siniyang lugar sa gobyerno sang Pilipinas. Sa karon may Pilipino nga naga-star sa KIG, isa ka lugar sa Palawan ang ginbisita sa ni Lacson sa tuig 2021. Di kung sakop ini sang Palawan, mambal kita yang mambal kita yang sagwa na sa exclusive economic zone now. Kag nga mambal kita yang iyan niya ka China. Sus Maria kagusip na ano man kamunyo diverticulitis gani. Kay ti gina-expectar na nila nga masagidas na ang impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. So ang iya sini nga kampo, need man sini nga mangita sa nga diverticulitis para iya nga ma-shift naman ang atensyon sa iban sini nga tao kay ti isa man ini sa mas tutukan pagid mo sa aton sini nga mga kabumbo, makon mo imo ni surrender mo imo ya ang inyo sini nga kadutaan ni surrender mo imo ya sa nagaangkon sang nga sila man kuno ang tag-iya sini. Ti kunti pukwat-pukwat naman alatrasan sang madamo kag nagtutok naman sa kasubong sinang isyu or mo sinang isyu, but sa gyapon do kasubong iyang bangungot ni para sa mga Duterte supporters sa pamilya Duterte, particularmente ni Vice President Sara Duterte, ining another round sa impeachment complaint nga file na karon sa iya, batok sa iya, ara na karon sa office sa House Speaker. And eventually, sa aton sini nga mga kabombo, mabalaan gini naton as soon as makumplito na ni ang sufficiency, no, in substance kag ang inform, no, amo na ning pagsaka gilayon to sa mga impeachment sasabahin naman iya sang Senate agod nga umpisahan ang impeachment trial. 51 minutos na nakaligad sa takna sining las 11. Sa mga nagapayag dira nga si ining negosyante nga si Charlie Atong Angara unos Cambodia, no, tiambal sang Cambodian Ministry, no, sa isa ka Facebook post ang Sabado nga waay kuno tuya, no, waay nagapanago to sa Cambodia ang negosyante nga si Charlie Atong Ang, kabaliskad sang pahayag ni Department of Interior Local Government DILG Secretary John Vic Rimulya. Sa aton sini nga mga kabumboti, why sang liwan kunti ang spokesperson mismo sa Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation ang nag-confirm nga ining si Charlie Chu Hai Ang, also known as Atong Ang, no, nga wanted rin sa pungsod Pilipinas bangod sa pag-ulamid sa iya sa sining ginaligar krimen, no, ang wala iya sa Cambodia sa aton sining mga kabumbo. Si ang ginakabig most wanted person kang ginapangita karon sa mga otoridad sa pungsod Pilipinas, may kantanan sa sining warrant of arrest sa mga kaso nga kidnapping kag serious illegal detention, may kaugnayan sa mga nagkaradula nga mga bulangiro. Kag ginsalom-salom man tos may taalik, no? Bubukres, di ba? Salom-salom man tos la. Salom sila sa talik, dugay-dugay. May sako! Salom-salom sila sa talik, dugay-dugay. May sako! Binutong ang sako! Sos, Maria Kagusip, may mga tulaan to.
May mga tulan, may mga bayo. Grabe, no? Do kung makambal ka man, do portion la sa una sa Good Morning Philippines sa Bumbo Crisilogo. Grabe ba? Lita. Di ba? Sa aton sinima kasi manwa. No? Tiyan mo ito natabo. Divers, no? Ano mga scuba diver, oh? Kantos la tos may, taalay ko. Tos la? Salom-salom tos la. Pag salom-salom nila, aram lang alito sigad kag ang mga sako nga ginbutang nga ang mga sako nga nanod. Nano ka man imo bubutsa mga sako nga ginbutang man. Ara na sako. Kay na-save ta para gali Bumbo Chris. Sabi ko, natunaw na naupod sa mga tulan. Pwerte, no? Grabe ka ng sako, Bumbo Chris, no? Huwag ka kadunot, no? 2025 pa ni mo, 2024. Tinatabo to during pandemic to 2021 hasta 2023. Nabukaran 2025 o 2024. Tatlo ka tuig nga nahuluman dira sa Taal Lake nga may mataas nga content sa nga sulfuric acid. Bilog piyagyapon ang ang sako bubukres. Kagang mga bayo to wala nagkalata. Di nagalibog kag ang ulo ko kung may findings na to. No? Kung bala mga remains gid man to sang nagkaladula, ang nabuyagyag lang is mga 30 mo, sobra 30. Pero ang balsang ni Julie Patidungan, mga sin na to na pangtagbong namon na. No? Mga pang tagbong ko nila, mga sinatok bilog. Por Diyos, por Santo. Sa aton, mga patamaan man tuto, Julie ba? Tiyan mo na, diri karon kag sa madagdagan sa warrant of arrest, nago lang ni nga nago si Charlie Atungang, kag bisan na dinikada nga pinanaguay gro nido, mayaw-ayawan gini sila, kag isa man ini sa pagpangangkat karon sa bahin sa aton sin motoridad kung ano sila kaseryoso. No, kag dapat kidya magpangibabaw aton sini nga lagi. Bisan ang subject pa sa sining warrant of arrest, ang makabig naton iya isa ka multi-billionaire. Damo kwarta, damo resources. Pero tindi hamak ka mas damong kwarta, mas damong resources sa aton sini nga gobyerno. Sa aton sini nga mga kabumbo at isway nga ginatingwaan man karon sa nga aton sini nga opisyales, particularmente sa nga Department of Interior and Local Government, no? Nga madakpan kag matunton kag madakpan, matultulan kag madakpan ining si Charlie Atungang. Sa isa ka report nagikan sa Immigration Department of Ministry Interior sang Cambodia, wala sang record sa pagsulod kag pagwa, no, ni Charlie Atungang sa ila sining pungsod. Una nga ginpahig ni Rimulya nga may nabaton ini siya nga impormasyon sa mga otoridad nga yara sa or posible nga yara sa Cambodia si Ang nagpalagyo pinaagi sa backdoor kag nagpadala sa police team para nga paitaon si Ang. No, sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Di pwede man ni siya may mga eroplano ni siya, may mga barko ni siya atong Ang, may mga yate. Damo resources niya, hapos na niya makapalagyo siya. Di dako ni nga pagpangangkat karon sa aton sini nga mga kabumbo, sa aton sini mga otoridad. Pero kung ako iya kay Secretary John Vic Rimulya, tingwaan ko gini kay blamo greatest achievement yan no, sa aton sini mga kabumbo kung sa iya sini nga tsimpo madakpan, mapriso ining negosyante nga si Charlie Atungang. Forever ka na gina yung mapabilin sa paminsaron sa mga Pinoy nga abo lang niya ang tao nga nakapadakop sa kay Atungang. Ang iban siniyate nagprote lang ang mata, ang ila sini nga kalimutaw ay ginila madakpan si Charlie Atungang kablagyoged. Now, nabaliskad pa, nakasuhan pa sila, pero si Rimulya, si John Vic ati siya gining nagpadakop kay Charlie Atungang. Dumalagan ni Senador, butuhon na mo ni. Mga mamo ng istukada, sekretary, dapat pinsaro mo na. Tingwahan mo, gid. Anyway, bala naton, wala nagapabayaton sin motoridad, padayunon sini nilang pag-manhunt karon. No? Batok sa negosyante, kag most wanted person nga si Mr. Charlie Atungang.
Dugang ang mga balita kag impormasyon, balikan ta sa maraming pagpalayag sa Bombo Aray sa Unto pagkatapos ang Bombo Network News. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay Lunes, ikasyam sa buwan ng Pebrero taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balita, abangan mamaya ang House Justice Panel na naprubahan na ang committee report na nagbabasura sa impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang arraignment naman ni dating Senator Bong Revilla sa kasong malversation muling ipinagpaliban habang nakabinbin pa para sa resolusyon ang kanyang mga musyon. Ang arrest team naka-standby na rin daw para kung sakaling arestuhin ang ilang senador na munoy sangkot sa flood control scandal. Human rights advocates naman binatikos ang umano'y delaying tactics ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para mahinto ang paglilitis sa kanya sa International Criminal Court. Abangan sa ating provincial report mamaya, 5 katao patay, 3 kritikal matapos mawalan ng preno ang truck na sinasakyan ng mga manggagawa sa kumpanya ng Pinya. Nangyari po yan sa may Valencia City sa Bukidnon. Sa international news naman, coalition ni Japanese Prime Minister Takahashi nakakuha ng landslide victory sa katatapos na snap election. At sa sports balita, ang Quezon City binuksan na ang FIFA grade football field sa Morando Sports Complex. At live nationwide via satellite. Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Muli kong ipinagpaliban ng Sandigan Bayan 3rd Division ang arraignment o pagbasa ng sakda laban kay dating Senator Ramon Bong Revilla Jr. sa kasong malversation ngayong Lunes. Ito huy habang nakabinbin para sa resolusyon ang mga musyon ng kampo ng dating senador na kumukwestiyon sa kaso laban sa kanya. May kaugnayan pa rin po yan sa umunoy 92.8 million pesos na Ghost Flood Control Project sa may Pandi sa probinsya ng Bulacan. Bilang resulta, iniatras ang arraignment ni Revilla kasama si dating Department of Public Works and Highways Bulacan 1st District Engineering Office Finance Section Chief Juanito Mendoza sa Pebrero 16 sa oras na alas 8:30 ng umaga. Maalala kong nakaladkad ang pangalan ng dating senador sa flood control scandal matapos ay sinuwalat nitong si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Busania o Roberto Bernardo na nakatanggap umano ang dating senador ng kickback para yan sa pag-endorso ng flood control project. Samantala sa malaki pang balita dyan sa House of Representatives, abay naprobahan na po ng House Committee Committee on Justice po yan, yung kanila pong report na nagbabasura sa impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Alamin pa natin yung mga naging kaganapan dyan sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano.
Pinagtibay na nga ng House Justice Panel ang committee report na nagre-rekomenda ng pagbabasura sa impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos ang serya ng pagdinig at deliberasyon. Sa botong 39 pabor, 4 ang hindi pabor at 0 abstain, inaprubahan na ng panel ang committee report na may kalakip na resolution na nagsasabing walang sapat na batayan ang mga alegasyon upang umusad ang impeachment proceedings laban sa punong ehekutibo. Ayon sa committee report, nabigong patunayan ng reklamo ang malinaw na paglabag sa konstitusyon at iba pang mabibigat na kasong kinakailangan para sa impeachment. Dahil dito, isinumite na ang naturang ulat sa plenaryo ng Kamara para sa formal na pagtalakay at aksyon ng buong kapulungan. Pakinggan natin ang naging botohan sa pahayag ni Representative Jervil Luistro, ang panel chair ng Justice Committee. With 39 votes in favor of the motion, 4 votes against the motion, with 0 abstention. Noting as well the manifestation of the Honorable Dilemma, the Chair announces the approval of the motion adopting the committee report as well as its accompanying resolution. Si Representative Jervil Luistro. Samantalang hatid din ang boto ni ML Party List Representative Leila De Lima sa impeachment complaint laban sa Pangulo. Sinabi ni De Lima sa pulong kanina, para sa kanya insufficient in substance ang reklamo ni De Jesus, habang kinikilala nito na sufficient in substance naman ang reklamo ng grupong Masa et al. Tanong ni De Lima sa panel kung ano ang magiging proseso gayong hati ang kanyang boto. Sinagot naman siya ni Justice Panel Chair Representative Jervil Luistro, batay kasi sa umiiral na practice ng komite, ang pagboto sa mga motion ay isinasagawa sa pamamagitan ng malinaw na yes o no vote lamang. Pakinggan natin si Representative Leila De Lima. Sufficiency in substance of the second or Masa complaint. So I guess my vote here would be a partial dissent. Is that correct? I just would like to know kung ano po ang tamang boto ng isang miyembro na hati yung pananaw. Sa De Jesus complaint, yes, it is insufficient in substance. The Masa et al. Complaint, no, it's not insufficient. It is sufficient in substance. So my vote would be partial. So paano po ang patakaran dito? Paano ko po iboboto o ihahayag yung aking boto? Thank you very much. Nagbahagi naman si Representative Edgar Erice ng kanyang panig. Iginiit niya na premature ang naging pagbabasura sa Masa et al. Complaint na una lang kinilalang may sapat na substance. Ayon sa kanya, ang agarang pagbasura rito ay may tuturing na denial of trial at posibleng grave abuse of discretion. Sa kabila ng pagtutol, nanindigan naman ang mayorya na ang kanilang naging desisyon ay alinsunod sa patakaran ng Kamara at sa kanilang interpretasyon ng konstitusyon. Pakinggan natin si Representative Edgar Erice. Authentication and personal culpability. Section 5 requires only a recital of facts. Premature adjudication of merits. Evidence was weighed, credibility was assessed, factual disputes were resolved, all before the hearings. A collapse of constitutional stages. Sufficiency screening para pong trial na. The committee effectively conducted a mini trial. Denial of due process. Serious allegations were dismissed without hearing. Minority participation was nullified by an improper standard. This is textbook grave abuse of discretion, and I think there's a sufficient grounds to raise it under Rule 65.
Samantala sa ibang balita, isinusulong naman sa Kamara ang pagpasa sa House Bill number 2239 na naglalayong pagkalooban ng libreng medical check-up kada taon ang lahat ng Pilipino upang maibsan ang pasanin sa gastusing pangkalusugan. Ayon kay Parañaque 2nd District Representative Brian Raymond Yamsuan, ang may akda ng panukala, mahalagang maagang magkaroon ng detection ng mga karamdaman upang maiwasan ang paglala ng mga sakit na nagdudulot ng malaking gasto sa pamilyang Pilipino. Sinabi ni Yamsuan dapat maging proactive upang maiwasan ang sakit. Sa ilalim ng nasabing Pre-Annual Medical Check-up Act, mandato ng PhilHealth na bumuo ng sistema para sa regular na schedule ng libreng pagsusuri. Kabilang sa mga benepisyong sakop nito ang konsultasyon at physical examination, complete blood count, lipid profile at fasting blood sugar, chest x-ray at urinalysis. Binigyang diin ng mambabatas na bagaman may umiiral ng programa gaya ng yaman ng kalusugan, kailangang maisabatas ang House Bill 2239 upang matiyak ang sapat na pondo at pagpapatuloy nito sa ilalim ng pambansang budget kahit magpalit pa ang administrasyon. Naniniwala kasi si Yamsuan ang hakbang na ito ay hindi lamang makatutulong sa mga individual kundi magpapababa rin sa ginastos ng gobyerno para sa subsidiya sa mga malalang sakit gaya ng diabetes, kidney at heart disease sa hinaharap. Ali, Montan, Bomboan. yes, Bombo Genesis. Oo. Anong kwento doon sa sinasabing may isa pang impeachment complaint against kay Vice President Sara Duterte na ihahain? Ayun nga, Bombo Genesis, no? At may abiso tayong natanggap na may maghahain ngayon ng kanina, between 9, yung oras na binigay sa atin, between 9 a.m. to 11 a.m. nga ang paghahain ng third impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Bagkus hanggang sa ngayon, Bombo Genesis, ay wala pang abiso, no? Kung ito ay nagkaroon na ng filing. Pero inaabangan na rin ito ng House Secretary General. Wala ding grupo na ang nagsasabi kung sino ang maghahain ng impeachment complaint. Pero wala ding House members ang nagsabi na sila ay mag-e-endorso sa ikatlong impeachment complaint. Kaya abangan na lang natin ito within the day, Bombo Genesis, para nga sa ikatlong paghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Yung committee report naman ng House Justice Panel, isusumite pa nila ito sa plenaryo pero hindi pa rin masabi natin kung ito ba ay isasama na mamaya sa agenda kapag mag-resume ang session mamayang alas 3 ng hapon, Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bomboan. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Naka-standby na mano ang arrest team sakali pong tuluyang iparesto ang ilang senador na idinadawit sa issue ng flood control scandal ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Ginawa ni Remulla ang pahayag kasunod yan ng lumutang na umunoy pagpapalit ng liderato sa Senado. Ayon sa Ombudsman, hindi dapat mabahala sa Senate President Vicente Soto III mula sa grupo ng mga senador na umunoy may kinalaman sa panibagong coup attempt dahil malapit na anyang arestuhin ang ilan sa mga ito na dati nang isinasangkot sa nabunyag na skandalo. Bagaman hindi na pinangalanan ni Remulla ang mga tinutukoy niyang senador, maalalang ilan ho sa mga miyembro ng minority bloc ang napabilang sa lumabas na inisyal na draft report ng Senate Blue Ribbon Committee tulad ni na Senator Joel Villanueva, Senator Jinggoy Estrada at Senator Francis Escudero. Ang tatlo mga kabumbo ay iniimbestigahan din ng Department of Justice dahil pa rin sa kaparehong issue. Una nang inaresto si dating Senator Ramon Bong Revilla Jr. dahil sa umunoy pagtanggap niya ng kickback sa ilang public infrastructure project noong siya ay senador pa. Samantala, hindi umano prioridad ni dating ako Bicol Party List Representative Zaldico ang pagtistigo sa impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Subalit sang-ayon naman ang abogado niko na si Attorney Roy Rondain na ma-authenticate ang testimonya ng kanyang kliyente upang magamit para sa impeachment complaint laban sa Pangulo.
Bagamat sa ngayon anya, hindi ito ang pangunahing dahilan kung bakit inilabas ni Ko ang video na nagdadawit sa Pangulo sa umano'y korupsyon sa infrastructure projects at budget ng gobyerno. Nanindigan naman ng abogado na maaari pa rin magamit ng mga prosecutor ang mga aligasyon ni Ko para maglunsad ng investigasyon. Sa panig naman ng mga investigador, hindi umano nila magagamit ang mga naging salaysay ni Ko kung hindi niya ito panunumpaan. Kasalukuyan nga may umiiral na warrant of arrest laban kay Ko. Inisyu po yan ng Sandigan Bayan, may kinalaman pa rin sa graft charges dahil sa umano'y mga maanumalyang flood control projects. Dako tayo dyan sa may mataas na kapulungan mga kabombo. Si Senator Amy Marcos marin pong itinanggi na siya ang nasa likod ng tangkang pagpapalit ng liderato sa Senado. May live report dyan si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis Bombo Ever, mariing itinanggi ni Senador Amy Marcos ang kumakalat na aligasyon na siya ang nasa likod ng umano'y balasahan sa liderato ng Senado at iginiit na wala siyang kinalaman sa anumang hakbang para palitan ang Senate President. Sa isang opisyal na payag, sinabi ni Marcos na huli na siyang nakalam at sumapi sa mga naging usapan, bagay na aniyay mapapatunayan ng buong minority bloc. Ayon sa Senadora, hindi malaking usapin para sa kanya ang mga diskurso at hindi pagkakaunawaan sa loob ng Senado hanggat ito ay ginagawa para sa mga tamang dahilan. Kasunod nito, ang mga naging pahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III na isa sa mga posibleng dahilan umano ng pagtangkang pagpapalit sa kanyang pamumuno sa mataas na kapulungan ay ang pagpapalit ng chairmanship sa mga komite ng Senado. Matatandaan na pinalitan ni Senator Erwin Tulfo bilang chairperson ng Committee on Foreign Relations si Senator Amy Marcos na hinawakan ng posisyon sa loob ng 4 na taon. Ipinaliwanag naman ni Soto na alinsunod sa mga tradisyon ng Senado, ang naturang komite ay dapat pinanghahawakan ng miyembro ng mayorya. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Senator Vicente Tito Soto III. Kasi alam naman namin na ang problema kasi na gusto nila is hindi lang naman yung Senate President eh. Gusto nila yung mga committees eh. Diba? Yan ang yan ang main eh. Kasi siguro natitrigger yun, baka may itatanong kayo, sigurado itatanong nyo to. Siguro ako, ang deduction is that ang trigger dito is the removal of Senator Amy Marcos from the Committee on Foreign Relations. Isa yun. And then, kasi, hindi ba, nagkakaroon ng mainit na balitaktakan sa floor tungkol sa China eh. At saka sa mga opisyalis natin na nakikipagpalitan ng guards sa China. Sa kabila nito, sinabi naman ni Marcos na siya ay nagpapasalamat kay Senate President Vicente Soto III sa pagtalaga sa kanya noong bilang chairperson ng Foreign Relations kahit na hindi siya kabilang ng majority bloc. Dagdag pa ng Senadora, wala naman umano siyang inaasahang kapalit o pabor sa loob ng Senado, lalo't hayagan siyang kritiko ng administrasyon ng kanyang kapatid. Sa huli, binigyan din ni Marcos na mahalagang malaman ng liderato na ang umuugong na pagpapalit ng Senate President sa loob ng Senado ay dahil sa pangamba ng ilang mga senador na mayayanig ang institusyon sa mga kaso at kontrobersyang hindi naman dapat senador ang managot. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ito si Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang balita dyan sa may Senado, kampante si Senator Erwin Tulfo na maabot ang 11 bilang ng mga senador na lalagda sa initial report ng Senate Blue Ribbon Committee kasunod ng mga serye ng investigasyon sa flood control scandal. Ang mga ito ay pawang mula sa majority bloc. Gayunpaman, sinabi rin ng senador na ilan sa kanila ang nauna nang nagsabi kay Committee Chairman Senator Panfilo Lacson na mayroon silang mga reservation ukol sa mga nilalaman na mga initial draft at nais din nilang magpasok na ilang amendments o pagbabago kapag naisumiti na ang report sa plenaryo para sa deliberasyon. Paliwanag ng senador, ipapahayag pa rin ng mga senador ang kanilang pagtutol sa ilang nilalaman ng naturang report kung saan inaasahang ilalabas din nila
nila ang kani-kanilang individual amendments. Una na rin anyang naipaabot kay Senator President o Senate President Vicente Soto III ang naturang issue at bukas din ang leader ng Senado sa rekomendasyon ng mga kapwa niya senador. Sa naunang draft report nga na lumabas, nakasaad dito ang pagrerekomenda ng criminal cases laban sa ilang senador tulad ni na Senator Francis Escudero, Senator Jingo Estrada at Senator Joel Villanueva na pawang mga miyembro ng minority bloc. Irerekomenda rin dito ang paghain ng kaso laban kina dating Senator Ramon Revilla Jr., nagbitiw na kinatawan ng Ako Bicol Party List na si Zaldico at dating Caloocan City Representative Mitch Kahayon Uy. Gayunpaman sa kasalukuyan ay hindi pa inilalabas ang buong kopya ng report at hindi pa malinaw kung may maidaragdag pang pangalan habang isinasapinal ng makapangyarihang komite ang kanilang ulat. Sa ibang mga updates tayo, hinihimok ang mga paralan at educational institution sa bansa na ideklara ang Pebrero 25 bilang academic holiday para yan sa paggunita ng EDSA People Power Revolution. Sa isang joint statement, hinikayat ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Episcopal Commission on Catholic Education at ng Catholic Educational Association of the Philippines ang mahigit 1,500 ng mga Catholic schools na miyembro nila na suspindihin ang regular classes sa naturang petsa o araw at sa halip ay magdaos ng mga aktibidad upang palalimin pang pag-unawa ng mga mag-aaral sa makasaysayang pangyayari. Anila, ang araw na ito ay dapat nideklarang academic holiday para sa pagdinilay, pag-aalala at paghubog sa pagkamamayan. Ang EDSA rin daw ay hindi lamang isang paggunita kundi isang hindi natatapos na kilusan na humihiling ng aktibong pakikibahagi at pagkakaisang paninindigan mula sa lahat ng sektor. Paraan niya ito tunay na kilalanin ito, dapat na labanan ang revisionismo, depensahan ang demokratikong mga prinsipyo at magtatag ng isang nasyon kung saan nananahan sa realidad ang hustisya, dignidad at kapayapaan. Ilang universidad na ang nag-anunsyo ng suspension ng klase sa mga petsa sa pagitan po ng Pebrero 23 at 25. Kabilang dito ang Ateneo at LaSalle na ilan lamang sa makasaysayang lugar noong 1986 snap election na umantong sa People Power Revolution. Samantala, tungo po tayo dyan sa may Department of Justice. Kukwestiyonin daw po ng ahensya ang acquittal ruling ng korte sa isang murder case laban kay dating Congressman Arnie Teves. Ang motion para iparekonsidera ang naturang desisyon, plano ding ihain. Kumuha tayo ng karagdagang detalye pa dyan sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Planong questionin ng Department of Justice ang desisyon ng isang korte nagpawalang sala kay former Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. sa kaso itong murder. Nitong nakaraan lamang kasi ay ibinasura ng Manila Regional Trial Court of Branch 15 ang kaso murder laban sa dating mambabatas. Ang naturang kaso ay may kinalaman sa koneksyon at pagkakadawit umano ni former Congressman Teves sa pagpatay kay Miguel Lopez Dungog, former Negros Oriental Provincial Board member noong 2019. Ayon kay Prosecutor General Richard Anthony Fudulyon, ang inisyong acquittal ng korte ay bunsod sa sinasabing hindi umano sapat ang ebidensya laban sa dating mambabatas. Kung kaya't anya, posible ito ang naging dahilan kung bakit ibinasura ang kaso pati ang pagkakaroon ng isang testigo lamang nagtuturo kay Teves bilang mastermind umano sa naturang krimen. Kaulit niyan, ating pakinggan ang pahayag ni Prosecutor General Richard Anthony Fudulyon ng National Prosecution Service. Okay, yung acquittal ni former Congressman Teves pertains to his alleged involvement in the murder which took place or happened sometime in 2019. So these are among the several cases na non-bailable which he is facing. So the acquittal there, parang sinasabi kasi ng desisyon ng husgado ron is that iisa lang yung testigo na tumayo laban kay former Congressman Teves na sinasabi siya ang nag-mastermind nung pagpatay, no? Na siyempre hindi kinatigan ng husgado at sinabi na hindi sapat yun. Dahil rito, inihayag na naturang opisyal na kanilang planong tutulan ang inilabas na desisyon ng korte ukol sa kasong isinampal laban kay former Congressman Teves. Ibinahagi din ni Prosecutor General Fudulyon na kukwestiyonin nila ito at pag-aaralan ng motion na isusumite magsisilbing sagot o remedyo sa pasya ng husgado. Partikular niyang ihain ng prosecution ang motion for reconsideration upang muling mapabalikan sa korte
ang kaso murder kontra sa dating mambabatas. Muli si Prosecutor General Richard Anthony Podulion. Kami ngayon, we're exerting efforts to see if I think there's a motion for reconsideration that will be filed or whether or not we will still file one. But definitely we will question the we will question. Sa kabila ng pagkakabasura sa isang kasong kinakalap ni former Congressman Arnie Teves Jr., hindi pa rin ito makakakalaya sapagkat patong-patong na mga kaso ang nakabinbin pa sa korte. Naharap sa kasalukuyan ang dating mababatas sa mga kasong 10 bilang na murder sa Manila Regional Trial Court Branch 51, 13 counts ng frustrated murder sa Manila Regional Trial Court Branch 51 muli at 4 counts of attempted murder sa kaparehong korte at isang bilang na murder sa Manila Regional Trial Court Branch 12 at iba pa. Nag-uulat live mula dito sa Department of Justice. Ito si Bombo Gratilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Meron na ho tayong 23 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Binatikos ng human rights advocates ang umano'y delaying tactic ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte para mahinto ang paglilitis sa kanya sa International Criminal Court. Sa isang pahayag, inihayag ho ng Duterte Panagutin Network na nakabase sa Europa na hindi na bago sa kanila ang mga politiko na ginagamit ang problema sa kalusugan para matakasan ang paglilitis at ang pagkakakulong. Dagdag pa ng grupo na nagpasya na ang International Court na fit ang dating Pangulo na humarap sa pre-trial proceedings. Ang pagkwestiyonan niya ng kampo ni dating Pangulong Duterte sa naturang desisyon ay panibagong taktika para pahabain pa ang naantalang justice process. Ginawa ng grupong pahayag kasunod ng inihain ng lead counsel nitong si Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman na 2 bagong apela sa International Tribunal. Kabilang dito ang apela sa naging desisyon ng International Court Pre-Trial Chamber 1 na nagdedeklara na fit ang dating Pangulo na makibahagi sa pre-trial proceedings. Gayun din, naghain ng depensa ng apela kaugnay sa desisyon ng pre-trial judges na nagmamandato sa patuloy na pagkakakulong ng dating Pangulo. Samantala sa iba pang balita, umabot na sa halos 700,000 individual o katumbas po yan na mahigit 200 pamilya o 200,000 pamilya ang naapektuhan ng bagyong Basyang sa iba't ibang rehiyon ng Visayas at Mindanao. Batay nga sa pinakahuling ulat po yan ng Department of Social Welfare and Development. Ayon pa sa Disaster Response Operations Monitoring and Information Center report, libo-libong residente ang nananatili sa mga evacuation center matapos ang malawakang pagbaha at landslide na idinulot ng tuloy-tuloy na malalakas na pag-ulan. Sa Northern Mindanao, lumampas pa sa 100-year return period ang dami ng ulan. Indikasyon ng isang bibihira at matinding weather event na nagdulot ng pag-apaw ng mga ilog at pagbaha sa mga komunidad. Naitala rin ang 12 kataong nasawi sa Cagayan de Oro at Iligan City. Karamihan ay dahil sa landslide at pagkalunod. Mahigit 400 kabahayan naman ang nasira habang daan-daang iba pa ang bahagyang napinsala. Tiniyak naman ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na nakaposisyon ang mga relief goods at tulong para sa mga apektadong lugar bago pa man tumama ang bagyong Basyang. Patuloy ang pamamahagi din ng food packs, hygiene kits at iba pang pangangailangan para sa mga evacuee. Bukod nga sa Visayas at Mindanao, naapektuhan rin ang ilang bahagi ng Bicol Region. Samantala, umabot sa mahigit 570,000 na katao, katumbas po ng mahigit 160,000 na pamilya ang nanatili pong apektado matapos nga rin yung hagupit ng bagyong Basyang. Batay ho sa pinakahuling ulat mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, halos 15,000 pamilya pa rin ang nanatili po sa mga evacuation center. Katumbas po ito ng mahigit sa 55,000 na mga individual. Ang iba ho rito, mga 7,000 na pamilya ang nasa labas po ng evacuation at pansamantalang nakikitira sa kanilang mga kaibigan o mga kaanak. 12 ho ang napaulat na nasawi kung saan 6 ang nakumpirma na habang 6 na iba pa ang nanatiling under validation ng dead and missing cluster. At 36 naman ang naitalang sugatan dahil sa tuloy-tuloy na pagtaas ng baha at dahil sa mga landslide o serye ng landslide, yan po sa bahagi ng Mindanao. Samantala dahil sa mga iniwang pinsala ng bagyo, natiling kanselado ang klase sa halos 500 paaralan sa Mimaropa, Western Visayas at maging sa may bahagi po ng Negros Island Region, Central Visayas, Eastern Visayas,
Northern Mindanao, Davao Region at maging sa may Caraga. Natili namang nakaantabay ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa iba pang assessment habang napapatuloy pa rin ang pag-abot ng tulong sa mga apektadong residente sa panguna po ng Social Welfare Department. Abangan humamaya mga kabombo, makakausap po natin ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense kaugnay pa rin sa epekto ng naturang bagyo. Ang ikalawang bagyong tumama na sa Pilipinas ngayong 2026. Sa iba pang balita, upang mapalawak daw ang kamalayan ng lahat dahil kahit na ang mga opisyal po ng gobyerno, ilulunsad ang West Philippine Sea Mural Festival 2026 bukas po yan, araw ng Martes sa Bonifacio Global City, Taguig. Ang festival ay bahagi po ng National Arts Month 2026 at unang ipinakilala noong Pebrero 1 sa Rizal Park, Maynila. Layunin po nito na gawing plataporma ang sining upang ipahayag ang kahalagahan ng West Philippine Sea sa kabuhayan, kultura at soberanya ng ating bansa. Pinangungunahan ng mga artists, collectives at community-led creative groups at suportado din po ng National Commission for Culture and the Arts at Philippine Coast Guard ang naturang inisyatiba. At inaasahan pong magtatampok ito ng malalaking mural na magsisilbing visual frontline ng advokasya. Ayon kay filmmaker Baby Ruth Villarama, ang festival ay extension ng kanyang award-winning documentary na Food Delivery Fresh from the West Philippine Sea na nagbigay diin sa kahalagahan ng dagat sa identidad ng mga Pilipino. Doon nga sa BGC, inaasahang dadalo ang mga kilalang pintor, mga kabataan at volunteers upang sabay-sabay na magpinta ng mga obra na magtatampok sa yaman ng dagat, kasaysayan at pakikibaka ng ating mga kababayang mangingisda. Bukod pa sa Taguig, nakatakdang palawakin din ang Mural Festival sa iba't iba pang mga rehiyon ng ating bansa upang maging tulay ng mas malawak na diskurso tungkol sa maritime heritage at national pride. Dadalo din sa events sina Commodore J. Tariela ng Philippine Coast Guard, Retired Justice Antonio Carpio at marami pang iba. Ang West Philippine Sea Mural Festival ay inaasahan pong magiging makasaysayang hakbang sa paggamit ng sining bilang plataporma ng advokasya para sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa ibang mga balita ho tayo, mas pinalawak naman ng Philippine National Police ang kanilang pakipag-ugnayan sa iba pang mga ahensya sa ibang bansa para humatunto ng lokasyon ng puganteng businessman at sinasabing mastermind sa missing sa Bungaro case na si Charlie Atungang. Ayon kay General Jose Melencio Nartates Jr., layon nito na mahadlangan pa ang mga kilos at mga susunod na hakbang nitong si Ang matapos na may ulat na wala ho sa Cambodia at taliwas sa mga naunang pahayag ng Department of Interior and Local Government. Samantala, natili namang masigasig ang pambansang pulisya at ang iba pang mga katuwang na law enforcement agencies sa pagsasagawa ng mga manhunt operations laban kay Ang at maging mga kapwa niya pugante. Nauna rin dito ay sinabi na rin ni Secretary John Vic Remulla na mas malaki pa rin ang posibilidad na nasa Pilipinas etong si Ang at hindi pa nakakalabas dito sa ating bansa. Sa ibang mga updates tayo mga kabombo, ang response operation ng pambansang pulisya ng Pilipinas matapos manalasa ang bagyong Basyang, nagpapatuloy pa rin hanggang sa ngayon. Wala din pong naitala ng mga insidente ho ng mga pagnanakaw sa kalagitnaan po ng bagyo. May update dyan si Bombo Bea Peniza. Nagpapatuloy ang Philippine National Police pagsasagawa ng kanilang response operation matapos manalasa ang bagyong Basyang sa malaking bahagi ng Mindanao at Visayas. Sa isang pulong balitaan ngayong umaga sa Camp Crame, inihayag ni Public Safety Division Chief Police Colonel Liza Macapanlak na ang mga operasyon na ito ay nagpapakita lamang na malakas na commitment ng pulisya sa pagpamanatili ng seguridad ng publiko, peace and order, at maging ang pamamahagi rin ng humanitarian assistance sa mga apektadong residentes na kasalukuyang nasa evacuation centers pa rin. Batay naman sa datos na inihayag ng Philippine National Police, higit sa 10,000 mga pamilya o katumbas ng 30,000 individual ang pansamantalang naninilahan sa mga evacuation centers habang 8,700 ng mga pulis naman ang ipinakalat sa mga lugar para sa pagpapatupad ng seguridad, kapayapaan at traffic management at maging ang clearing operations sa mga lugar na napinsala sa naturang sama ng panahon. Kaugnayan, pakinggan natin ang tinig ni Police Colonel Liza Macapanlak, ang ngayon ng Public Safety Division Chief ng Philippine National Police.
As of 6 o'clock a.m. today, February 9, 2026, the Philippine National Police continue its active monitoring and response operation in relation to Tropical Depression Basyang. The PNP remains fully committed to ensuring public safety, law and order, and humanitarian assistance in all affected areas. As of the latest report, a total of 10,742 families and 30,361 individuals are currently sheltered in evacuation centers across affected areas. A total of 8,988 PNP personnel are providing assistance with evacuation, law and order, traffic management, and coordination with local government units and other concerned. Maliban naman dito, nakapagtala ng zero looting incidents ang pambansang pulisya sa mga apektadong rehiyon sa kabila man yan na malalaking pinsalang naiwan ng sama ng panahon. Ayon kay Makapinlak, mas pinalakas pa ng pulisya ang pagpapatupad ng police visibility, lalo na sa mga commercial areas, evacuation centers, at maging sa mga kritikal na infrastruktura upang maiwasan ang pagnanakaw at iba pang mga krimen sa gitna ng mga naging pinsala ng bagyo. Hinimok naman ng pulisya ang publiko na manatili muna sa mga ligtas na lugar gaya na evacuation centers upang matiyak na magiging ligtas sa mga mamamayan mula sa kahit ano pang banta dulot ng malalakas na pag-ulan. Mas mainam din anya na makinig sa mga tagubili ng mga otoridad at ng lokal na pamahalaan para na rin sa kaligtasan ng bawat mamamayan. Tugbingin pakinggan natin muli ang tinig na Police Colonel Liza Makapinlak, ang hepean ng Public Safety Division ng Philippine National Police. The PNP has no recorded looting incidents nor crime incidents related to LPA Basyang. Police visibility has been intensified, particularly in evacuation centers, commercial areas, and critical infrastructure to prevent criminal activities and ensure public safety. The public is also strongly urged to stay informed through official advisories from Pag-asa and to follow instruction from local authorities. The PNP stands ready to serve and protect, especially during times like this. Samantala, Bombo Genesis, Bombo Ever, ilang miyembro rin ng pambansang pulisya ang kabilang sa mga apektado ng nagdaang sama ng panahon at tiniyak naman na siyang maaabutan ng mga financial assistance matapos lamang ilang mga assessments na kailangang sumailalim ang mga ito. At yan muna mga updates mula dito sa Camp Crame sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Sa radio, Bombo! Meron na lamang ko tayong 28 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Kaugnay pa rin po sa usapin ng bagyo magkakamumbo. Itong bagyong Basyang, ikalawang bagyong pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong 2026. Makakausap po natin si Sir Johnny Castillo, ang nagsisilbing tagapagsalita ng Office of Civil Defense. Magandang araw, magandang tanghali po sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News. Sir Johnny, si Bombo Genesis at Bombo Ever po ito. Magandang tanghali, Bombo Genesis, Bombo Ever at sa ating po mga tagapakinig at tagapanood. Thank you so much for joining us sa Bombo Network News. Kamusta ho yung overall monitoring ho natin sa pananalasa po ng bagyong Basyang within I think mga 3 hanggang 4 na araw po yata na medyo dinanas ho natin, Sir Johnny? Tama, Genesis, dito sa ating affected and displaced population, mga kabayan natin na naapektuhan ng bagyong Basyang. So, opisyal na datos po ng NDMC, meron tayong 579,576 mga kababayan ng apektado. Ito po ay mula doon sa 1,201 barangays. Binubuo po ito ng 163,000 na mga pamilya. Ito po ay mostly coming from sa Northern Mindanao, saka sa Caraga, ganun din po sa region sa Visayas po, at saka sa Mindanao. May mga nag-stay pa rin po sa mga evacuation centers, sir, hanggang ngayon? Sa ngayon po, meron pang mga nasa evacuation centers. Kabilang na dyan, syempre, yung mga damaged yung mga kabahayan, sa Iligan City States, for example, meron pang more or less mga 20,000 na mga yung apektuhan doon, at saka yung mga nasa loob naman ng evacuation centers. Kung sa buong Region 10, ito po ay mga 11,000 po na mga kababayan natin ang nasa loob pa ng evacuation center. Okay. Sir, sa overall, mga ilan po yung naitala na nating casualty? Ang last na balita ho natin is 12, and I believe 6 na ho yata ditong na-validate. Pero sa inyo, as of now, 12:00 na ho ng tanghali.
For validation, tama, Genesis, itong 12 ano, nakakalungkot na may 12 babae tayo na hinihintay sa Bagyong Basyang. Itong 12 Genesis, ito ay yung 4 na doon sa Cagayan de Oro, no, dahil sa nangyaring landslides, yung validation. And then sa Lanao naman po, kabilang Lanao del Norte, kabilang yun sa Iligan, meron pong 3 at meron pa pong 2, no, that are for validation, ano, kaya 5. And then sa Caraga, meron naman pong 3 na dahil naman po sa pagkalunod. Dati parang akala ng marami, hinang bagyo lamang ito, sir. Ano? Yun lang, medyo marami-rami yung casualties. Bombo, ever with your questions? Right. Follow-up ko lamang po siguro itong dun po sa, especially sa may Iligan City, na nakaranas nga po ng matindi po nga mga pagbaha. As of now, kamusta po yung sitwasyon ngayon doon? At meron po bang mga reported pa po na mga lugar na affected po nitong mga pagbaha? At mga ever sa Iligan City, ano, nakapagsagawa na rin po ng mga clearing operations doon, yung ating pong debris clearing and civil works cluster. Kaya yung mga nakikita po ng mga kalsada, tulay na devastated po ano, nung bagyo, maramihan sa ito na cleared na po, ano, nadadaanan na yung tulay at saka kalsada. Although meron pang siyempre Sir Johnny? Medyo nagkakaproblema ho yata tayo sa linya, Sir Johnny. Hello? Yan, sir. Opo. You were talking about Iligan City, sir. Yes, opo, ano, cleared na po karamihan dun sa mga kalsada at tulay na nakikita natin sa mga images, ano, na badly devastated, no, dahil nandun naman po nagtutulong-tulong yung mga lokal na pamahalaan, ganun din po yung mga debris clearing and civil works cluster natin coming from the regional at saka may mga NGAs or national government agencies po, no. So karamihan doon ay nag-clearing operations na dahil humupa na rin po yung mga pagbaha doon. Alright, doon naman po sa may parting Bicol, nakaranas din po ng napakatindi pong baha doon. Hindi po ba pahirapan ngayon yung pagdadala po ng mga relief aid para po sa mga kababayan po nating naapektuhan doon? Doon po sa mga binabaha pa rin, ano, siyempre hindi agad nakakapunta ang ating mga tauhan, ano, para sa kung ito man po ay for relief operations. Pero ang kagandahan po nito, may mga nakapreposisyon naman po kasi, no, yung iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan, kung food and family food packs po at saka ready to eat food po ang DSWD, nakapreposisyon po ito, ano, ganun din yung mga lokal na pamahalaan. Ang OCD, nakapreposition din po tayo ng mga non-food items, no, at saka yung iba pang mga ahensya, like ang DOH naman po for the mga medical needs, no, kung mga gamot man ito at iba pang pangangailangan. So nakapreposition po ito, ano. And then kapag humupa naman po yung baha doon, ay ready to augment na rin po ang ating mga government agencies na rin, ano, kung may karagdagang pangangailangan po para doon sa ating mga kababayan. Alright, last na lamang po, ano, doon sa lifeline po natin, sa mga communication lines at saka doon po sa mga supply din po ng kuryente at tubig. Kamusta po yung mga supply po dito sa mga lugar na tinamaan po ng bagyong Basya? Doon sa bagyong Basya, no, in terms of our power lines, no, water and communications, sa ngayon, ano, meron pang mga, a few areas, no, pero some of those na may mga power interruptions, no, some of those are ongoing na, ano, at naka-restore na rin po ng mga power lines natin doon. Some mga utilities po, no, on water naman ay ongoing din yung mga restorations, ano. In terms of sa linya po ng komunikasyon, ano, wala pa naman tayong nakukuha na ngayon na reports, no, doon na wala pang signal, but again, dahil nandun po yung ating mga rapid damage and needs assessment, so hopefully po we'll be able to get a better picture po nitong mga areas na ito. Alright, Bombo Jen. Okay. Panghuli na rin lang sa part ko, Sir Johnny, ano, I understand na meron pong inter-agency communication between Office of Civil Defense at ibang mga miyembro ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ano pong paliwanag ko sa inyo ng Department of Science and Technology? Bakit parang ang dami hong bumuhos na tubig ulan, gayong malapit na ho tayo sa summer season, and then signal number 2 lang pong pinakamataas, ano, kaya siguro medyo
medyo kampante rin ng mga kababayan natin. And yet, ganito po yung inabot ng Bagyong Basyang, Sir Johnny. Base po sa mga impormasyon na ibinigay, mga early warning information na ibinigay ng Pag-asa at ng mga science-based agencies po, yung Bagyong Basyang kasi kahit ito ay tropical storm category, ang kahit nung dati pa man at saka itong Basyang ay nililinaw talaga na ito po ay tropical cyclone wind signal. Ibig sabihin po, yung signal number 2, hangin lang po yun. Kaya nga po meron mga kaakibat na mga impormasyon pagdating dun sa rainfall warning, mga heavy rainfall warning, kasi yun naman po ang nagsasabi kung gaano kabigat yung mga pag-ulan na dadalhin ng bagyo man ito. O at saka hindi lang po bagyo kasi, like ngayon, meron tayong nararanasang shear line, mga ibang weather disturbance kahit walang bagyo, meron pa pong amihan, kaya yun po yung mga nagpapaulan talaga. At saka yun, kaya pinag-iingat natin yung ating mga kababayan. In fact po, ang DNR-MGB naman nagpapalabas din po noong listahan ng mga barangay ng mga landslide prone at saka mga rain-induced landslide na mga area or flooding. Kasi nga po, yun ang kailangan nating bantayan at pag-ingatan na may mga dalang pag-ulan, itong mga weather disturbances na nararanasan natin na maaari pong magdulot ng pagbaha at saka pagguho ng iba. Pero wala naman kayong natukoy na, sir, halimbawa, ipinag-utos na yung malawakang evacuation or yung preemptive evacuation ba, pero hindi pa rin tumugan. Wala namang ganitong situation, scenario na nangyari. Yung doon po sa Bagyong Basyang, depende po kasi sa inilalabas na mga listahan. So meron pong mga preemptive evacuation na isinagawa doon. Ganon din po dito sa shear line. Dahil nga po, nauna naman po sinasabi sa atin ng Pag-asa na ito yung mga dalang pagulan, and then listahan din po ng DNR-MGB na mga listahan ng barangay. And then kasama po syempre natin, coordination natin with local government units through our regional offices ng OCD at saka ng Department of Interior and Local Government. Kaya yun po ang nakakapag-abiso po sa mga lokal na pamahalaan para magsagawa nitong mga preemptive measures. Okay. Maraming salamat. Thank you so much for joining us, Sir Johnny. Hanggang sa mga susunod, ingat-ingat po kayo, sir. Maraming salamat po. Ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense, mga kabombo, si Sir Johnny Castillo. Kamusta pa rin po dito sa iniwang epekto ng bagyong Basyang. So officially, meron po tayong 12 na casualties habang patuloy pa rin po yung validation sa mga missing and of course yung iba pang mga napaulat na nasawi. Bago sa report ng ating mga kasamaang Bombo Field Patrols, dako muna tayo sa mga provincial report, mga kabombo. Meron pong 5 nasawi, 3 kritikal matapos mawalan po ng preno ang isang truck na sinasakyan ng mga manggagawa ho ng kumpanya ng Pinya. Nangyari po ito sa may Valencia City, sa may Bukidnon. May update ng Bombo Radio Malay-Balay. 5 ang iniulat na nasawi habang 3 ang nasa kritikal na kondisyon na matapos mawalan ng kontrol ang isang truck na may kargang mga manggagawa sa Pinya sa Barangay Lurugan, Valencia City, Bukidnon kahapon, Pebrero 8, 2026. Sa pagkikipanayam sa Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon, ayon kay John Ray Valero, hepe ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, naganap umano ang aksidente bandang 1:20 ng hapon sa nabanggit na lugar. Sa isay ni Valero, nawala ng preno ang nasabing sasakyan mula sa sitio Kilangi patungo sa sitio nga bahagi ng barangay, dahilan na kaya bumangga sa kanal at sa pader ng isang bahay sa lugar. Sakay sa truck ang 7 manggagawa sa Pinya habang 2 pasahero naman ay sakay ng motorsiklo ang nadamay. Batay sa paunang ulat, 5 ang nasawi, 3 babae at 2 lalaki at 3 ang nasa kritikal ang kalagayan at kasalukuyang ginagamot sa mga ospital. Itong isang forward truck na may kargang pinya at yung mga trabahante nawala ng preno. Tapos bumangga ito sa nakamotor na may isa ring pasahero. So sa lakas ng impact, nagkaroon ng mga multiple injuries yung mga biktima natin. Dali-dali nating na transport sa hospital, 5 yung unconscious and no signs of breathing and pulse. At sinikap nila na madala as soon as possible sa hospital while doing the reviving interventions. Ang panayam kay John Ray Valero, hepe ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ng Valencia City, Bukidnon. Ulat mula rito sa Bukidnon, Bombo Cristina Gabunada, and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information na Basta Radio. Bombo!
Kumuha pa tayo ng karagdagang report, ang RISE ASEAN Agenda itinutulak ng gobyerno sa ASEAN na Socio-Cultural Community Council meeting. Kumuha pa tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-uulat ni Bombo Eman Bombasay. Pangungunahan ng Department of Social Welfare and Development ang paglalatag ng Pro-People Agenda ng Pilipinas para sa 35th ASEAN Socio-Cultural Community Council meeting na gaganapin sa March 3 hanggang March 6, 2026 sa Peninsula Manila, Makati City. Ito ang naging pahayag ni Secretary Rex Gatchalian ng Department of Social Welfare and Development sa isang media briefing. Ayon kay DSWD Secretary Gatchalian, ang agenda ng bansa na inuprobahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ay nakapaloob sa temang RISE ASEAN. Layo nito na gawing mas responsive at people-centered ang samahan sa gitna ng mga hamon sa rehiyon. Bilang chair ng ESCC Pilar ngayong 2026, iginiit ng DSWD na ito ang pagkakataon ng Pilipinas na ipakita ang Filipino brand of service at isulong ang mga pulisiya na direktang magpapaunlad sa human capital sa buong ASEAN. Ating pakinggan ang tinig ni Secretary Rex Gatchalian ng DSWD. Upcoming ASEAN Summit, our hosting, because sabi ko nga, it's a very good platform for us to champion yung mga advocacies ng ating bansa. In our case, nabanggit ko na yung 4 na core competencies sa gusto ng ating pamilya isulong sa larangan ng pamumuhunan sa tao, pamumuhunan sa pamilyang. Samantala, ang pagtitipon ay lalahukan ng mga social welfare ministers mula sa 10 member states ng ASEAN upang pagtibayin ang mga policy documents na isusumite naman sa ASEAN Summit. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eman Bombasay nagulat para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bombo. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagang report mula dyan sa lalawigan. Mga pag-ulan sa Albay dahil sa shear line, binabantayan dahil sa posibleng pagdaos-dos ng hot lahar. Kaugnay niyan, may detalye pa ang Bombo Radio Legazpi. Mahigpit na binabantayan ngayon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang mga pag-ulan na nararanasan sa lalawigan ng Albay na dulot ng shear line na ayon kay resident volcanologist Doreen Abilindez sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na ang heavy rainfall ay maaaring makapag-trigger ng lahar lalo pa at kasalukuyang nasa alert level 3 pa rin ang Bulkang Mayon na sa kasalukuyan ang nasa light hanggang moderate na pag-ulan ay hindi pa umano gaanong nakakapekto sa sitwasyon subalit patuloy ang monitoring ng tanggapan na ipinaliwanag rin ng opisyal na malaki ang posibilidad ng pagkakaroon ng hot lahar lalo pa at bago pa lamang ang mga ibinuga na volcanic deposits. Dagdag pa ni Abilinde na dahil sa init ng lahar mula sa bulkan ay kahit tumagal pa ng 1 o 2 taon ay posible pa rin ang pagkakaroon ng hot lahar. Dahil dito ay muling pinaalalahanan ng opisyal ang mga residenteng naninirahan malapit sa mga river channels at sa lahar-prone areas na manatiling alerto upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang insidente. Recently erupted deposits lang itong mga deposit natin dito sa southern and eastern flank. So, maiinit pa po yan yung mga ating deposits ng rock falls, yung pyroclastic deposit. Yung lava, mainit din yan. So, kahit nga po 1 year, 2 years na nakalipas, kung bumaba po siya as lahar, pwedeng hot lahar pa rin po. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Itong si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information na Basta Radio, Bombo. Sa usapin pa rin po ng kalamidad, 2 landslide sa lalawigan po ng Capiz na iulat matapos po ang malawakang mga pagulan. Dulot naman po ito ng shear line. May update ang Bombo Radio Rojas. 2 insidente ng landslide ang naiulat sa bayan ng Ivisan kasunod ng pagbuhos ng malakas na ulan sa lalawigan ng Capiz. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Maribel Beluso Andrada, head ng Ivisan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRMO, sinabi nito naganap ang mga pagguho ng lupa sa Sitio Magulayag at Sitio Malabago sa Barangay Kabugawa. Ayon kay Andrada, isang bahay ang tinamaan at bahagyang natabunan ng lupa, ngunit ligtas naman ang pamilyang nakatira rito. Nakikipag-ugnayan na ang MDRMO sa lokal na pamahalaan
ng Ivisan para sa pag-deploy ng heavy equipment na tutulong sa pag-aalis ng mga lupang at batong bumara sa mga kalsada. Sa ngayon, humupa na ang baha sa Ivisan at pasabol na muli ang mga pangunahing kalsada matapos ang malawakang pagbaha na dulot ng patuloy na pag-ulan na iniuugnay sa shear line. Meron tayong na-experience na malakas na pag-ulan dito sa Capiz. And somehow, doon sa isang barangay namin sa Ivisan, yun ang barangay Kabugaw, naka-experience ng landslide. Yun ang dalawang ang sitio Malabago at saka sitio Magulayag. So far, mga households na nakatira doon na-evacuate na. And with the help ng PNP, MDRR at saka ng barangay councils sa pamumuno ni Barangay Cap Jane Obuyes na cordon na doon sa affected area. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report. CAFGO member po ang binaril patay dyan sa may Ilocos Sur. Natin ang kabuang detalye ng balitang yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Vegan. Dead on arrival ang isang tricycle driver dahil sa pamamaril ng hindi pa nakikilalang suspect sa Barangay Panay Norte, Magsingal, Ilocos Sur. Ang biktima ay isang lalaking 34 anyos, residente ng Barangay Muraya, San Juan na isa ring CAFGO member. Sa inisyal na investigasyon, maghahatid ng pasahero ang biktima at nang huminto ito ay binaril ng hindi pa nakikilalang suspect na agad namang tumakas matapos ang insidente. Nagtamo ng tama ng baril ang iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima na siyang sanhi ng kanyang pagkamatay. Ayon naman sa asawa nitong si alias Gemma, wala silang alam na nakaaway ng biktima o kahit anong banta sa kanyang buhay, kung kaya't mariin naman niyang ipinapanawagan ang pagkamit ng hustisya sa pagkamatay ng kanyang asawa. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang pag-iimbestiga ng mga otoridad sa kung ano ang posibleng motibo sa nangyaring pamamaril. Mensahe ko po, lalong-lalo na po sa ating mga kapulisan dyan na humahawak sa kaso ng aking asawa na sana pagbutihin pa nila. I'm praying for them na i-guide sila ng Panginoon na makita nila yung kung ano yung talagang motive at matunton kung sino talaga yung mastermind sa pagpatay sa aking asawa. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga provincial report, ang pagsangayon daw ni Senator Marcoleta na isuko ang Kalayaan Group of Islands sa China ay katumbas ng pagsasakripisyo ng kinabukasan ng daandang pamilyang Pilipino. Yan po'y ayon kay Commodore J. Tariela. May exclusive report ang Bombo Radio Cebu. Mariing kinundin na ni Commodore J. Tariela, ang tagapagsalita ng West Philippine Sea, ang naging pahayag ni Senador Rodante Marcoleta na isuko ang Kalayaan Group of Islands sa China na anyay katumbas ng pagsasakripisyo sa kinabukasan ng daan-daang Pilipino ang naturang panukala. Ito ang pahayag ni Commodore Tariela sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kaugnay ng sinabi ni Senador Marcoleta na bukas siyang isuko ang Kalayaan Group of Islands sa China. Ayon kay Tariela, nais niyang tugunan ang isyu hindi mula sa legal na perspektiba kundi mula sa aspeto ng kapakanan ng mga Pilipino. Anya, mayroong komunidad na binubuo ng mahigit 400 Pilipino sa lugar, kabilang mga batang nag-aaral doon, kaya't hindi umano makatarungang isuko ang isla sa dahilang ito ay nasa labas ng Exclusive Economic Zone. Dagdag pa niya, ang usapin ay hindi lamang dapat ikahon sa teknikal na definisyon sa Exclusive Economic Zone, kundi dapat isaalang-alang ang kinabukasan at karapatan ng mga Pilipinong naninirahan sa nasabing teritoryo. Samantala, inamin ni Commodore Tariela na nakaranas siya ng magkahalong emosyon kaugnay ng mga naging alitan sa pagitan niya at ni Senador Marcoleta sa Senado, gayon din ang anak nitong kongresista sa mababang kapulungan. Anya, nakakaramdam siya ng galit at lungkot dahil para sa kanya, may mga individual na tila nagtataguyod ng interes ng bansang China. Gayunpaman, sinabi ni Tariela na may positibong epekto rin ang kontrobersiya dahil ito ay nagmulat at nagudyok sa libu-libong Pilipino na mas aktibong ipagtanggol ang soberanya ng bansa. But I would like to respond, not
on discussing the legal parts of that. Issue ko dito, ang Pag-asa na sinasabing labas sa ating exclusive economic zone, merong komunidad dito. Doon tayong mahigit na 400 kababayan Pilipino rito. May mga bata rito na nag-aaral. To say to give up Pag-asa because it's outside the exclusive economic zone, ay tila pamimigay na rin ng kinabukasan ng mga kababayan nating nakatira dito. Mula rito sa lalawigan at lungsod ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nagtapos ng makasaysayan ang ginanap na snowy snap elections sa Japan. Ito ay matapos makakuha ng landslide victory ang coalition ni Japanese Prime Minister Sanae Takaishi, ang kauna-unahang babaeng Prime Minister sa kasaysayan ng Japan. Nagwaki ang Liberal Democratic Party na mahigit 310 mula sa 465 seats sa lower house ng Japan. Ito ang unang pagkakataon simula noong World War II na nakakuha ng 2/3 majority vote ang isang partido. Matatandaan na halal si Takaishi bilang bagong Prime Minister ng Japan noong October 21 ng nakalipas na taon. Siya ang kauna-unahang babaeng leader na humawak ng naturang posisyon sa kasaysayan ng tinaguriang 4th largest economy sa buong mundo. Si Takaishi rin ang pinuno ng namamayagpag na Liberal Democratic Party, pero dahil hindi nakuha ng partido ang mayorya ng parehong kapulungan ng parlamento, nagpatawag si Takaishi ng snap election upang makakuha ng direktang mandato mula sa taong bayan. Nagpaabot naman ang pagbati si US President Donald Trump sa pagkapanalo ni Takaishi. Matatandaan nakatanggap si Takaishi ng pambihirang pag-inturso mula sa US President. Sa katunayan, inimbitahan pa ni Trump si Takaishi na bumisita sa White House sa Marso 19. Sa ngayon, humaharap ang Japan sa ilang mga hamon, kabilang dyan ang mabilis na pagtanda ng kanilang populasyon, pagtaas ng cost of living, humihinang halaga ng yen, at lumalala ding relasyon sa China. Bunsod na rin na naging pahayag ni Takaishi na posibleng makialam ang Japan sa tensyon sa Taiwan. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media page tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Pagkatapos ng Bombo Network News, mga kabombo, pwede po ninyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station na hindi po ninyo napanood o napakinggan sa mga nakalipas na oras o mga araw. Sa Visayas area, dyan po sa may probinsya ng Iloilo, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo at ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Iloilo. Ganon din po sa may Negros area, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa may probinsya po ng Cebu at mga katabing lugar, nariyan ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Ganon din po sa may probinsya ng Capiz at mga katabing lugar, nariyan po Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Sa may Aklan, nariyan pong Bombo Radio Kalibo at dyan po sa may Leyte area, nariyan po ang Bombo Radio Tacloban. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope.
Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Minuto sa nakalikan sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombo na sa udto sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sini mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Unahon anaton anay ni ang payag sa Iloilo City Police Office. May kantanan sa sining serye sang pangawat sang motoro. Humalin paglisang bulan sa Setyembre tuig 2025 ini. Subong lang sila nakamarasmas nga seryoso ng lini. Matapos ang 5 ka beses or 5 ka kaso sang motor napping, 4 ang natabo sa distrito sang Aro. Di Setyembre pa to natabo ang hambal sang biktima sang nakaligad sining bulan sang Setyembre. Hambal sang HPG, ongoing man kuno ila sining investigation. Di ara na kita sa ikadua subong nga semana sang Pebrero. Ano na tong investigasyon ay han sang HPJ? Kung ano ka baskog sang tambutso nga nagagawa sa ila sining motor, daw mo na ka baskog sang hangin sa pagpasalig nila sa mga biktima sang motor napping. Check tas Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Ginakabig karon nga seryoso sang kapulisan ining na-record nga sodasod sining natabo sining motor napping sa may distrito sang Haro, Bombo Champ sa DNT Santo ganit diri sa pagpagangot sang Bombo Radio sa kay Police Major Sheila Bisagrin, spokesperson sang Iloilo City Police Office. Ginakabig na ining seryoso kag ang ining mga kaso sining motor napping ang turnover na sa bahin karon sang Highway Patrol Group nga mo ang nagapanguna sa investigasyon tuhoy sining mga nasambit sining insidente. Ang part sang Iloilo City Police Office ay labinigid man sa Haro PNP ang nagabulig sila Bumbutsam ko may mga impormasyon nga kinanglanon, so sila ang ma-provide dugang para sa nagakigo ng investigasyon sa pagpanguna sang Highway Patrol Group so butsilingon magluwas Highway Patrol Group sa SPJ upod man diri ang mga katapo sa Iloilo City Police Office kag sa bahin karon sang Haro PNP sa dinti may na record sini nang asod-asod sining insidente sa sining motor napping sa may nasambit sining distrito. Isa ba gani diri sa fokusan karon nga isa ni sa 4 ka insidente amo ni ang natabo dra sa area sang distrito sang Haro sa may Quintin Salas sa unhan lang opisina sang LTO ngati ang ining rider nag-process na kung tani siling lisensya, driver's license, pagbalik why na to ang iya sining motorsiklo Bombo Champ sa dinti sang ginsikyar nakita to sa iban nga gulo ka CCTV nga ang nagasakay ang isa di ka lalaki kag nakabayo sang may pangalan sining criminology kag do may logo man kanito sang PNP. So mo ni karon ang gidatukan sang otoridad nga kung baladiin ini siya konektado kay tinakasuksok sang bayo sang criminology. So gina-check na kung diin nga
eskwelahan na connected ining nasambit sining individual pero tisunod kani sa CPO posible nga do mahimo nga pagpatalang no sa investigasyon nga ti bisan sino pwede man niya makapaprint mo sang kasubong sina nga panapton pero hindi man maghambal ang CPO pa karon nga ti hindi konektado no ining suspect kun ining nakita sa CCTV sa pila ka mga blutuan adri sa syudad sang Iloilo unless they kon ma-confirm nga hindi siya membro no sang kung naga-eskwela abi no sa isa ka eskwelahan diri sa syudad nga ti nakakuha sang kurso sining criminology bumuchamp no unless nga ti mapamatud-an sa bahin karon sang kapulisan pero ang pagpati sang ICPO nga ti sino man nga individual no nga maghimo iya sang krimen hindi man na sila ya magpabisto kung anong ila sining trabaho no kangay ni sa natabo nga ni nga nakuhaan ini sang CCTV nga nagasuksok sang bayo sini nga criminology. So suno sa Iloilo City Police Office from time to time coordinate man ang Highway Patrol Group no kung ano ang mga latest sining update tuhoy sa investigasyon karon sa sining asod-asod nga pagpangawat sa motorsiklo sa nasambit sining distrito luwas no nga ti nagahikot ang Highway Patrol Group ti sa bahin kuno sang kapulisan sa ICPO tinguan Manila no nga ti mas mapadasig ang investigasyon pagi sa paghatag no sa mga impormasyon nga kinahanglanon agod nga mas madasig ang pagdakop sa sining mga suspect o kon-suspect sa sining asod-asod sining nga kinawatay sa motorsiklo sa nasambit sini nga distrito bumutsam. Matandaan sa mga kabumbo naton ang sa Haro District 4 no ka mga insidente amo to kina na mention mo last year 2025 sa September adra sa Maimbit sa Nova sa bay distrito sang Haro sundan ini sang January 14 adra sa may area sang Dalan Ilopez sa tubang sang hospital no adra sa may Don Benito no nga ti do ano to kasanagon to nga gin sakyan tong isa ka motorsiklo nga naka-park sa higad kagin dala no sa isa ka lalaki bumbuchamp ang ikaduwa ako ning katatlo mo ning natabo da sa area man sang Tagbak no sang January 31 nga ti nagpabumboto ang tag-iya ang samtang nagulat sa maghulaw ang ulan mga 30 minutos pagbalikid niya wala nang iya sining motorsiklo no kag ang pinakulihi sang February ngani no mo na ni ang na-mention takina dira sa misagwa sang opisina sang Land Transportation Office kay ti ang ining rider naga-process nga magawad sang iya sining driver's license pambuchamp no sa aton sini nga mga kabombote hambal sang ICPO nga kung may mga information nga makahatag sila sang lead so ginapalo up kag ginatumod no kung bala ang suspect isa lang kay may mga information ang kuha ni sang motorsiklo dira sa area sang Quintin Salas ang ginapahag pareho no ang ila sining modos dra sa may area sang Tagbak kag nakita to gani nga pareho man sila kusuksok sang kalo sining itom kag ang panglawason no kay isa to sa mga complainant dra sa may area sang Tagbak no ang driver nga do recognize siya kuno nga doplo pareho ang panglawason sang suspect man nga pangawat sang motorsiklo sa area man sang Quintin Salas sa may nasambit man nga distrito Bumbuchamp. Aribla ang kabahin sa pahayag ni Police Major Sangrines sang may interview sa Bumbu Radio. Ang ICPO no kakabig nga ti seryoso man ining hitabo tungod nga makaapekto man isang aton nga peace and order situation, no? Hindi lang sa bahin sa Haro District, kundi sa bilog nga syudad sang Iloilo. So in fact, ang aton nga city director
naanay mani nga na-assign sa may highway patrol group. Personally sini nag-follow up no sa previous niya nga unit kay mga kaangay abi sini nga insidente although diri natabo ini sa aton nga jurisdiction or AOR ang nagapanguna sini nga sang pag-follow up pag-imbestigar ang aton nga HPG na sa angay sa mga motor napping nga ini. So support unit na kita ang territorial unit. Ang isa sa mga gina-considered pag sini diri nga may ginasundan tong nagwa sa balita nga daw may logo to sang sabahin sang kapulisan ang isa sa mga nakuha. And as of this time tanan-tanan no gina-checkar sang aton nga investigador kag sang aton nga mga intel operatives para mabuligan no ang aton nga mga katapo sang HPG magsulbar sa madali nga panahon no sa sining reklamo nung sa pagkadula sang motor sa area dira sang Haro. So hindi lang ang mga talatapan sa mga blutuan but anybody abi Bombo Joms no pwede gid makapaprint no makasuksok kag makadisguise nga katapo siya no sang kun anong ahensya da kag madali na lang subong no. So ano pa nga sigit ta pagid ini follow up especially sa mga available nga mga kuha sang CCTV footages lapit sa lugar antes or sa palibot sang lugar kung sa diin may reklamo nga nadulaan sa motor. Wala ka mga kuha sa CCTV nga padayon nila nga gina-follow up kag dira no may gina-checkyar sila nga possibly persons of interest. But as of now, not for us kay hindi taban makakompormiso sang trabaho sang aton HPG kag sang aton Haro PNP kag sang pila naton kakatapo diri sang personnel from ICPO ginatagaan tagid anay tiyempo ang nagatutok naton nga mga IOC kag katapo sang HPG para nga matulid no kung sino ni siya ang sa likod sang pagkadula ni sang motor. So ding insidente organized ini siya do hindi ta pa ni makabig nga nga kung ano ni ang estado nila kay as of now hindi pa man siya masuportaran sang ebidensya. So tanan-tanan gina-considered man naton. But so far sa Haro lang kita may na-report nga motor. So hindi ta pa ma-consider gid na nga sa iban nga mga distrito may mga posible man nga grupo sila or kung may mga upod man kung may aragit man. Sa HPG, ma'am, anong ginahimo nila ni gakandak sila by operation or checkpoint or ginakatuan nilang mga lugar-lugar kung may basi ko dito ginalado gina-follow up man nila no ang mga kuha sang CCTV feeds sa lugar sa palibot dira kag closely nagka-coordinate man sila sa local police especially sa Haro PNP. Na batian si Police Major Shelamay Sangrines Bumutsam. So kung natawon ta sa apat ka insidente ang may similarity do amuning duha nga natabo dira sa may area sang atubang dira sa may hospital das may Lopez das Dominito kag ang isa dira sa may area sang Quintin Salas no dira sa sagwa sang LTO kay ang kuha diri sang CCTV no ang lalaki ngati nagalakat kadun di mo maganing balaan nga mga wat at tapos golpe la sakyan ang motor sipaon amo man ang nakita diri sa may sagwa sa LTO ho nga gin kapilaya pag ganito sipaon no gin cake keto at nga mag-andar ang motorsiklo ti do mo man sa natabo diri sa may sa may dalan Ilopez sag nagligad sining bulan kasunod sining nasambit sining insidente. Ang na-mention tuyo sang tag-iya sang nadulaan mo sang motor dito sa may tagbak ang ginatudlo ya nga daw pareho man to sa sagwa sang opisina sang LTO ang nagkuha kay nakakalo makuno ka itom Bumutsam. So butsidingon sa tatlos posible ka mga insidente nga ni nga nagkaladula nga motor basi kun isa lang suspensado kay sino na assessment? Ha? Kasi yung assessment?
Based diri sa mga report nga aton sini nga nabaton. Bali ato ni assessment. Assessment, yes. Tiyan mo na yung update ta. Ang pulisya may update why? At ongoing pa man kuno kay leading ng HPG mo. Ongoing na, oo. Ang ICPO kay naga-coordinate, anong ging coordinate nila sa HPG? Tiyan mo to ang sudo kay Major Sagrides, gulat man sila kay kung anong update sa HPG, amo man ang ginapid sa ilada. Storya, kores-kores naman tani mo Jumar nga mo ni. Ang isa kuno sa mangkalid sa ila ang CCTV mo. Na mo CCTV. May ara na? Bumbucham. Amo gadi ti kay ang iban sini may na-captured man o galing gina-enhance kay hindi man siya klaro. Kangad sa tabo sa Quintin Salas. Sala pa ka CCTV kay hindi klaro? Ha? Sala pa sang CCTV kay hindi klaro ang CCTV? Amo na kuno kay makabulig malang mo sa investigasyon. Sa otoridad ang CCTV, no? Amo kay buron hindi ka bulig. Ang hambal sang otoridad nga kon may nakakita kag kun natsurahan gid bas mayo nga maka-report kag makaduli bulig sa investigasyon. Di kung wala man? Kun wala ginapangitaan makuno nila iban pagi. San after na yun, may mga natabo ng mga insidente. September pa to, bisan isa, why get? Storya. Tika sunod, sini ang magluwa sa ICPO nakatingwa magkita diriya, no? Makapakigangot sa Highway Patrol Group so par sa sining mga insidente doon pagit sa Pendakpan. No? Kaya mas nag-imbestigar? Suspect. Going ko na investigation. Tinunto ongoing. Tani may update? Tiyang September ito, ay gani update. Paano nag-ongoing? So why na gani galaom to ang tag-iya to nga makita, mabalik pa motor ya. Tiyan anong update? Amo na ang update hindi why na galaom nga makita pag motor? So, inapunto sinikaron sang Highway Patrol Group nga dapat mismo man kuno sa mga tag-iya Bumbutsab dapat mangin vigilant sa sala pa karon sa tag-iya kay hindi sila vigilant. Ay sos Maria Kagusip baligya na lang kamo to balot ulugtasan. So dati kayon tadri mapakigangutan no si Police Major Ryan Palaran ang team leader sang Provincial Highway Patrol Group no. Team Iloilo HPG Bumbutsab may katanan sining mga nagakatabo sining insidente ti sartungdan ang isa sinis dapat sining himuon nga ti at least nga matapna kag hindi na mapamarisan ang pag-vigilant no sang tagsa sini ka mga tag-iya no sa ilaban sini nga part nga ti sa tion kon may mga transaksyon nga dalon ang motorsiklo ang isa sa mga panugyan sini nga ti dapat close monitoring lock gid ang manobela sang motor kay sa sini mga insidente gani doy close monitoring imuta mo sa parkingan imo motor pero sa LTO kay makuha sa lisensya. Paano yung ma-close monitor ang iyang motor kay gakuha sa ka-exam? Ay, kumindi. Ano na mga taga-SPG? Subong, mga komedyante ni sila? Hindi man So, ang na-mention diri pagidugang kung mag-park man, pilion ang damo sa tabo bla nga di madasig manotice ang motorsiklo sa tiod nga kawaton. Kung mas mayo gani kuno nga ti kung may mga security guard sa mga establishment, but at least nga may mabilinan sang
motorsiklo, no? Bumbutsam kay nakagiman gila Chinese Mindanao si Major Palaran. Bisan sa Afrika pa sa nasa way klabot. Mumatok po ang mga na-encounter nga may mga series sa mga kinawatay kang kalabanan way malak ang manobela, no? Sung iban ti sakyan lang lubagon, dugay-dugay mandar, no? Ang motorsiklo kag isama ni sagin tumod sang natungdan nga kalabanan sa mga ginapangkawat o mga old nga model nga motor, kay kalabanan sa iligali ko no bumbutsan do pwede sa bisan sukat mo da malubag mo kag mapandar adlay kuno sa iban sini nga mga motor nga mga scooter, dulaka lang na kay may siya, no, mga electronics na siya ang mga parts ng motor kag hindi sa dali-dali nga mag accelerate, no, kung hindi mo mayabihan sa iyang original sini nga yabi amo na nga ang iban sini kawatan tinagatik advantage no sang mga amo sini nga mga motorsiklo bumbutsam agod nga ti madasig nila nga mabiktima ti ang isa sa panugyan kati sa investigasyon nila padayon paman mo, no, ang ila sini nga pagpungsisa sini ang amo na ang salang sini nga panugyan nga ti mag vigilant, no, sa palibot agod nga malikawan ang kasubong sining insidente. Aribla ang kabahin sang payag ni Police Major Ryan Palaran sang Highway Patrol Group sa Benta Review sa Bombo Radio. Maging vigilant po tayo sa especially sa motorcycle kasi ang motorcycle yan ang pinakamabilis na kawin. Pwede mo siyang buhatin, isakay lang sa close van. So ano po ang makakabuti nating gawin? Unang-una po, bago po natin iwanan yung motor natin, kailangan po nakalock yung manubela. At kung maghahanap po tayo ng parking area, makakabuti po na well-lighted yung parking area, especially kung nighttime, or kung magpa-park po tayo, hanap po tayo na talagang designated parking area. Bakit po kailangan ng designated parking area? Halimbawa po sa isang establishment, meron silang designated parking area. Bakit po doon? Dahil po nandun yung security nila. Kung sa gilid-gilid lang ho natin ipapark at iiwan ho yan, wala ho kahit pa paanong tumingin-tingin. So, ang mai-recommend po namin, designated parking area lang po tayo. Ilock po natin yung ating motor, pati po yung susuyan. So, may cover po yon, hindi po ba yung ating susuyan sa mga modern motorcycles. Make it sure na naka-cover po talaga siya. At huwag po kayong magpa-park sa mga secluded area. Yun po. Parang usually na motor na itong mga old model na motor, no? Pero yung mga latest ngayon meron din naman po sa mga latest model. Pero yung manufacturer ho kasi ngayon is nag-e-evolve na sa technology. So yung technology ng mga latest models ngayon, kung mapapansin niyo, meron na silang tinatawag na immobilizer. So yung pag pinilit na i-distrong kayong susian or mapatakbo man yung motor ng ilang metro pero hihinto. Kasi yung microchip nung ignition niya nandun mismo sa susi. Ganun yung technology ng immobilizer. May mga ganun ng technology ngayon na sana yung mga manufacturer natin ganun din ipaano na nila sa mga small displacement cycles. Nabatian si Police Major Palaran sang Highway Patrol Group. Bumbutsam may katanan sining asod-asod sining motor napping incident sa may distrito sang Haro. Tisunod sa natungdan, padayon man ang ila sining investigasyon, no, sa sining insidente agad nga matumod ang suspitsado kag same time mapasakaan sa nagakaigo sining kaso. Bumbutsam. All right. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Mangin vigilant
Mag-park dapat nakalak ang manibela, park sa well-lighted area, i-park sa damo-tawo, kag pangitaon ang designated parking area. Padayon ng investigasyon, padayon ng koordinasyon, padayon ng istorya kuris-kuris, padayon ng padayon ng koordinasyon, padayon ng investigasyon. Pakita ta na Engineer Leogo. Arararaw. Ang naka-queue nan. Sa kilid ka, kilid ka LTO ni, di ba? Well-lighted, damo-tawo, may mga nagapark nga motor, nakalak, kulang galing ang tag-iya. Kulang sa. Kay kung nangin vigilant sa, why ni makawatan ang iyang motor, engineer cross-arm. Ang iban may nga footage nga sa iban nga kaso. At ini gabi ini. Nag-ulan, dogin park lang to skilid, pahula-hulawo niya na yung ulan. Well-lighted, ikis. Park sa damo-tawo. Tinudamo mo na di tawo, no? Check. Designated parking area, do hindi mo na designated parking area. Kag ang tag-iya hindi vigilant. Ang sagisano, sagisano engineer sa aton sini mga kabumbo, no. Sa tubang lang to eh, Nga daw damo man to tao, may mga nagatalikod pa to gani. No. Lapas City. Amo to sa ang isa ka insidente, and then ang sa kilid sang ospital do nagakaon tong tag-iya, ginbutang niya sa kilid ban. Anyway, dapat kumplituhon yun sa mga nagapanag-iya sang motor, dapat kumplituhon yun ni ang 6 or 5 ka mga pagsulundan para nga hindi makawat ang inyo sining motor. Mangin vigilant, number 1. Number 2, dapat ilak ang manubela sa inyong motor. Number 3, dapat well-lighted. In broad daylight, well-lighted. Number 4, i-park sa tawo. And number 5, pangitaon ang designated parking area. Ang number 1, dapat mangin vigilant. Vigilant, keeping careful watch for possible danger or difficulties. Ang isa ka biktima nagkwa lisensya. Samtang gakwa sa lisensya, ayoon niya to sa opisina sang LTO nga, Sir, dili lang ko dapit sa may bintana para nga sige sabat ko de. Sige lili ko sa bintana, makita ko dumasip la kawato na ko motor mo na. Ang isa to, i-park is tubang sa isa ka mall sa Lapas. Ito ba yung bakal sa I think. Kaya ano to, samtang granting for the sake of discussion, ano man, samtang ka grocery ka engineer, ano ibilin mo to, isa mo kakalimutaw sa motor mo? Okay ka pa kagi na? Mudlay, no? Anyway, sa aton sini nga mga kabombo, daong guaya karondo, ang tag-iya, ang mga biktima pa sang ang tag-iya pa sang motor nga ginkawat, daw among may kakulangan. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Daw sila pa ya karon ang may sala. Daw sila pa ya ang barasulon kung nga
Ginkawat ila sini nga motor kay bangod nga why sila nangin vigilant? Why inalak ang ila sini nga manibela? Why nakapark sa well-lighted? Why nakapark sa damo-tamo? Kag why nakapark sa designated parking area? Kung lang tawon ni mo banwa in broad daylight, sanag. Gabutlak siya ring adlaw. 3 ang pinangigo, pinangawat. Mangita ka pa sa well-lighted area? Sino man nga ungo, nga klase sang tao nga tag-iya sang motor, araw? Sa isa ka molo? Araw? Adlaw? Well-lighted? Tayo ko na balaan, ta pinabutangan ta na ka spotlight kag pinatutok to sa motor nga nao? Damo tao, galing kay katalikod. Galing iti sala niya, hindi na daya ma-designated parking area, engineer. Ang guwaya sini karon sala pa ya sa mga tag-iya sining motor. Or incompetent lang gid kamo iya sa bahin sang Highway Patrol Group kag sang Iloilo City Police Office. Nga ahaw karnaper, hindi ka nala utok nyo para masulbar ang kinawatay sang motorsiklo diri sa syudad sa Iloilo. Padayon ang investigasyon, ano ang latest? Ano ang update? Padayon ang koordinasyon sa koordinasyon sa HPG kag ICPO. Ano nang gin-coordinate nyo da? Wala. Kay wala man. Kay kung mayara, ang kaso sa pagpangawat sa motor sang Setyembre pa lang, may development na kuntani. O galing kay September 2025 pa to, 2026 na kita karon, ikaduha na nga semana sa bulan sa Pebrero, why gyapon? Butsilingon nga wala zero buklo. Wala kamo gahulag. Klaro. Paina sa lugar nga well-lighted bisan adlaw. Kasimple. No? Ti pasugiro naton si ICPO Director, Chief sang Regional Intelligence Division. Why development tao? Why miuraw? Oh? Ti kung mag-amo sini, sa aton sini makasimanwa, nga daw maisahan pa ya sang kriminal ang pulis, gininsulto na gani sang kawatan ang pulis, ang mga pulis, daw sa waay lang sa gyapon, kag bag-o pa lang nila yan na realisar nga this is a serious matter, ano pang lauman sa nga tag-iya sa mga motorsiklo, nga ginpang motornap, waay na eh. That is why, no? Mangin vigilant kamo, hambal sang HPG. Oh? Para hindi madulay nyo sininga motor, ipa-customize nyo nga pwede nyo mauribay. Pwede nyo mahimo nga napsak. Pwede nyo mapasan. Amo nang gusto nila. Kay man, tinamad, magpangusisa kag mag-imbestigar. Oh, kay kung nagapangusisa, nagapangimbestigar ni sila, gahulag ang intelligence network sa aton kapulisan, diin ginabias tayo ng mga kawatan, magluwas lang, no? Kung may kabaro sila, nga mo sining negosyo. Siyempre, dipinsahan nila. Oh. Pero why, layo na sa punto nga mga gasulod sa imahinasyon, Kuya Engineer. No? Nga may kabaro sila. Why? Oh. Why lang sila gahulag? Oh. Saton sila mga kabombo. Oh.
Kay kung nagaulag, di sa amo lang ang punto sa kasimple lang itama. Kung nagaulag ka mo, ang kaso ni sang Septembre, may development na ni tani. Ti anong hambal? Sang biktima? Sa inkantuan sang bumunyos team? Yan, way naman kami galaom nga mabalik pa to. Kay Septembre pa to. Mangkuto namon ang HPG, ang kapulisan, kung ano ang latest, ipadayon gyapon ang investigasyon. Dugay-dugay, way swerte, nakabakal na to sa bago nga motor to ang kinawatan. Padayon man gyapon ang investigation. Tibangod, incompetent ang mga tawo nga nagapungko. Bilang highly urbanized city, Mayor Inday Raisa Triñas, ma'am. Hindi kaya magmantiner sang mga incompetent nga mga tawo nga may dako siniiya nga rulyo. Hilabi pa kung peace and order kag pagpasiguro nga hindi magkaradula ang propidad sang mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Hulag ka na, Mayor! 5 na kakaso sa motor napping, hindi na pagulata nga madugangan pa. Kung nagwaras ang Iloilo City Hall sa 50 pesos nga duga nga suktanay sa may airport sa Plitihan, 5 na kakaso sa car napping or motor napping, 5 na kakaso diri sa syudad sa Iloilo, 4 sa Haro. 4 sa Haro. Mayor Inday Raisa Triñas, ma'am. Tikuway ka pa na diya ulag, moving siya. Way ka pa na diya sa pagtukbil sa atong kapulisan. Hindi ka pa tumaga pakingistorya sa Highway Patrol Group. Dipindi si muna sa aton sinima kabumbo. Hindi niya mayo para sa syudad sa Iloilo, highly urbanized city, ang ginagamit sa mga kultura naton, particularmente ining mga nabiktima. Nagamit nila sa ilang sinipag-eskwela, naga-extra rider para kasupot-supot, bakal bayad tuition. Ginagamit sang 11 anyos para sa pangkabuhian. Ginagamit service para iya makakantos trabaho, tapos kawaton lang. Tapos hambalan lang nga padayon ng investigasyon, padayon ng koordinasyon, why man titupa, ang guwais ni Grondo, ang kinawatan pa mong may sala. Paminsari na dirakadaan, Mayor Inday Raisa Triñas, ma'am. Nagahupot kita sa mga incompetent diri sa syudad sa Iloilo? 38 minutos na kaligad sa takna siningalaw na. Pagbalik na to na banwa dugang mga balita kag impormasyon. Mga sticker kag slogan ni Mayor Inday Raisa Triñas sa mga service vehicles sa syudad, pinangkakas na. Balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likaw. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 8 to 14, 2026. February 14 is Valentine's Day. Celebrate this occasion at Plazuela de Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong dinner, si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda will serenade you with a great selection of songs sa concert at the Plaza. Valentine's Day edition, mangin inyo. Umpisa alas 6 ng gabi sa Pebrero 14, Sabado. Sa tion sa musical show, 20 ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa February 15, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2026. Mas na namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area, agud nga matiniran. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik na diri karon sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. No? Pila sa mga kauturan nato. May mga siguro mga biktima guro ni sang motor napping mensahe diri sa aton sini nga pagpangalagad sa aton sini nga live la. Bisan kuno nakalak pa na nila ang motor basta kawaton gina. Ang kawatan na sudyuan niya na mayo pa ganing kawatan kay ginatunan nila kung paano sila makapangawat. No? Pero bagay kung ginatunan isang otoridad kung paano dakpo ng mga kawatan na dakop na nila. Anyway, balik-balikan tang iban sining mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad sa pagsunod sa anti-EPAL policy. Ang mga sticker kag slogan ni Mayor Risa Treñas ginapakakasya na ni sa mga service vehicles ang city government. Check ta si Bombohana, anda sa Bombohana sa report, please go ahead. Ginapakakas na ni Iloilo City Mayor Risa Treñas ang mga unnecessary graphics kaangay sang Usag Ilonggo, Rice Iloilo kag iban pa nga mga sticker sa mga service vehicles sang Iloilo City Government sa Bombochama. Ini ang kaangot man sa anti-EPAL drive upon ang ginpagawa sa Department of Interior and the Local Government Memorandum Circular 2026-006 nga nagamando man sa tanan nga government offices nga sigurohon nga wala sang pangalan, litrato, logo, initials, color motif, slogan kag iban pa nga mga identifying symbol sa public official sa mga proyekto kagamitan na ginpondohan sa gobyerno. Sa interview sa Bombo Radio kay Joy Pandilaga Gonzal, ang spokesperson ni Mayor Risa Treñas, iya ginapahayag nga nagpanaog sa office order ang city administrator sa Pebrero 5
sa tanan nga offices nga ginhatagan sa nga service vehicle nga kakso na ang mga sticker, letrato kag slogan dira ni Mayor Raisa Treñas. Kuno kay Fantilaga target man nga maubos na ini kapang kakasubong man nga semana. Malamdaman nga una man nga tigin solusyonan sa nga city government kay sunod diri ang memorandum circular sa pagkakas diri sang letrato kag slogan sang alkalde sa Atipan Center sang Iloilo City Hall. Other than that, mayara naman sang pakwa naman nga mga letter and slogan mismo. So, bagay na natin sa mga letterhead man sa opisina ni Mayor Raisa Treñas, may araman inisang mga slogan, ginapakakas naman inisang alkalde, kadungan man sa pagsunod sa ining memorandum circular. And also man diri, ginapasiguro kag ginamat-amat man ang sa ibang pagyan ng mga parte o kung gagamitan mismo kag proyekto sang city government nga may pangalan kag slogan ni Mayor Raisa Treñas ang dapat nga makakas na within this week kay ang ining order man sang DILG nga ang pagsulundan dapat matapos na ini within 2 to 3 months bombo champ. Ipabati nato na mga pahayag ni Joy Fantilaga Gorzal, ang spokesperson ni Mayor Raisa Treñas. Immediately sang step 3 sang na-receive naton ang memorandum circular from CPDILG na nag-inform sa kay Mayor Raisa Treñas regarding ni sa gipapanaog ni MC 2026-006 sang Department of Interior and Local Government. Ang na-comply kita immediately, insigida dili sa may 7th floor. Ang mga unnecessary nga mga graphics din pakakasa ni Mayor kag singing asang last week, I think though February 4 or 5, hindi kita nagpapanaog man ng aton nga city administrator sa office order para naman niya sa mga offices, especially sa mga gin-issuehan ni balas sang service vehicle nga iya sang Iloilo City Government. Yeah, so papanawagan naman sang office order to remove sang mga stickers nga hindi kinahanglan. Example, ang mga may ngalan sang uswag Iloilo, pwede na dasig lang nga makakas ang ina siya nga mga sticker. So, nagpangayo, nakita dito sa picture, bala sang before and after para makita man ninyo ang pagkakas sa mga stickers. And hopefully, within the week, ang aton nga mga salakyan maubos na pangkakas ang mga unnecessary na mga graphics or mga stickers sa aton sini nga mga salakyan. As to the program sa aton sini nga alkalde, well, definitely we will really comply sa sining MC. Kasi may mga programs man kita nga waay naman dira naka-include ang mga kumbaga daw naka-attribute din bala sa kay Mayor ang nga mga slogan, but definitely we will comply ang Iloilo City government. Ma'am, other sa mga service vehicle naton diri ma'am, ano pagid ang maging pangkaksan kita ma'am nga mga mga offices, facilities? Ang aton nga I think ang aton nga ano ni siya tawag letterhead. Kay may ara dira nga uswag rice dog I think dog pa remove naman ina. I will just double check with our admin office. Nabatian ang nanging napahayag ni Joy Fantilaga Gorzal, spokesperson ni Mayor Raisa Treñas, Bombochao. Alright, so saan o mapakita ni sa pumuloy isang syudad? Indeed, nag-comply si Mayor Inday Raisa? Yes, tama na Bombochao. So mong gina-account na ang pagpilagid kabilog diri ang mga service vehicle nga na-issue sa per office abi. Agad nga ma-check kag masiguro nga wala na gid man sa mga slogan ng ining mga tulakyan kay naobserbahan naton diri sa City Mayor's Office man nga sa lakyan daw L3 ini nakita naton wala naman sang mga slogan and believe nga tulokon wala na sang mga gintawag man ni Ma'am Joy Fantilaga kasi unnecessary graphics mo siya.
ti ano na lang ang lauman naton nga mabilin abi seal na lang sang Iloilo City Government. Amo na lang gid ina ang mabilin dira kag kung ano ang pangalan sang opisina groy. For example, City Mayor's Office, Iloilo City Treasurer's Office. Amo na lang na kag ang selyo sang City Government. Yes, tama. Bambot Sham, seal na lang gid sa Iloilo City Government kag ang pangalan sa opisina amo lang gid na ang nabilin and no other colors or ano pa man dira nga mga sticker nga nakabutang ang nakakas naman. All right. Sige. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniya nga follow-up report. Ti laumantang within the day matapos na tanan, mapangakas na ang mga unnecessary nga mga stickers in compliance man sa Memorandum Circular number 2026-006. Samtang sa kaangot man sining balita, i-check pa naton si Bombo Krill Milyasa kay ang PRO6. Ginamonitor man ang mga police personnel blagod man siguro nga wala sa nagalapas sa sining ginapatuman nga anti-EPAL policy. Iti ang aton sining Philippine National Police under Manisa Department of Interior Local Government sa aton sining mga kabombo, no? Anyway, may nadumduman ko da karon engineer sa tapos lang balita ni Bombo Krill. May nadumduman ko dira sa speaking sang DILG ni. Anyway, check tanay this time si Bombo Krill Milyasa. Bombo Krill sa report, please go ahead. Isa ang Philippine National Police o PNP sa mga ahensya sa gobyerno nga nalakip sa direktiba sa Department of the Interior and Local Government o ng DILG sa Memorandum Circular number 2026-006 o ng anti-EPAL policy. Madumduman mo ang nasambit nga direktiba amo ang pagdumili kag pagkakas sa mga pangalan ng litrato, logo, initials, color motif, slogan officials o kung anuman nga maangot sa public officials lakip na ang proponent mismo sa mga government-funded projects. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Lailin Sinsil, ang spokesperson sa Police Regional Office 6, iya ginpahayag o ginpahayag sini nga bilang pagsunod sa nasabit nga direktiba, ginamonitor na sa Police Regional Office 6 o kanang PRO6 ang ilang mga personnel agod masiguro na wala sa nagalapas sa ginapatuman nga anti-EPAL policy. Apang hinpayag man ni Police Major Sinsil na nagapangayo pa sila sa subong sa klarifikasyon o clarification halin sa DILG tukoy sa mas detalyado na aplikasyon sang pulisiya sa bahin sang PNP. Inibangod nga ang PNP mayara na sa nga ginapatuman nga daan nga standard kaga institutional identity nga ginabase sa national guidelines sa organisasyon lakip na ang disenyo sa ilang mga pasilidad markings sa mga police station kag mga police vehicles kag paggamit man sa opisyal nga color kag logo sang PNP. Dugang pa ni Police Major Sinsil sa padayon Manila nga pag-imbestigar wala pa sang may na-monitor nga kaso sa paglapas sa nasabit nga pulisiya bangod nga padayon man ang pagtuman sa nga disiplina kag pagsunod sang mga police personnel sa mga patakaran sang organisasyon. Yari bilang pati naton ang naging pahayag ni Police Major Lailin Sinsil, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Actually, as to this memorandum circular, nakabaton man kita ya directive from the national headquarters nga naga-direct sa aton nga mag-comply sa sining memorandum from the DILG. So kita diri sa Region 6. So ginamonitor man naton from our end kung may yara man bala kita nga may mga instances man nga nakabiolate kita sa sining directive nga ini. Pero so far ma'am, based sa aton nga monitoring, ano pang results? Initially wala man kita sang may nakita nga mga diri abi sa aton sa Police Regional Office 6 nga siling naton nga nakita nga naka violate sa sining directive. Nabatian na diri ang naging pahayag ni Police Major Lailin Sinsil ang spokesperson sa PRO6 sa subong mabatsyam na ginahulat-hulat man sa PNP diri sa bahin sa PRO6 ang response
sang DILG-6 no para maathag man sa ilang nga bahin kung ano gid bala ang ginapamatuod or direktiba gid sang ining man nga polisiya kay tinghamba naton politician madamo sang may ara na bala or makita gid yon ang paglapas man sa diri nga anti-policy pero sa bahin sang pulis no hambal man naton nga pinaka-standard na nga daan man ang ilang mga facilities amo man ang mga police abi nga mga cars no or police patrols so diri gina-try sa nga PRO6 nga makuha man ang side sa DLG para man nga kung maathag man sa ilang nga bahin tigilayon nga ipatuman ang ining anti-ethel policy sa bahin sa PNP Bomochak. All right. Ini si Bombo Cleotine Salis Neliega and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kita Bombo Krill Milyeza. Oh. Ang nanumduman ko ya engineer bala mo ano. Speaking sang DILG kag kaso sang karnaping. Ang paglaom taguro ni si DILG Secretary John Vic Remulla nga magkadto naman di siya sa Iloilo kag siya ang maghatag sa assurance sa mga Ilonggo nga why na sang may matabo pa nga kinawatay sang motor. Por Diyos por Santo. Ay, Sus Maria kagusep gido. Ulag-ulag na kamo sa aton sino mga kapulisan. Oh, maluoy man kamo sa mga tao nga biktima pinangabudlayan sinila o galing kiti. Ang isa pa gid ka information ko nga ang isa ka biktima sang karnaping, asang motor naping, sila na lang kuno yang nagaluyong mo. Sila lang nagapangita medyos posibles or possible lead nga pwede makatudlo kung sa diin gindala ang motor kag kung base may nakakilala sa features sang nasambitan sini nga tawag siya ni nasambitan sini karon iya nga suspitsado. Sa aton sini nga mga kauturan kalabot na sila iya sa kundiin-diin to nga mga kabanwahanan nga posible nga ginkantuan sang kawatan sang motor ti natawa bla. Ang nagakatabo bla. Imbis kung tani iya nga ang biktima nagapaumpaw sang stress, sang huol nga natuga pinaagi sa pagkawat sang ila sini iya nga propiedad, motor abi, motorsiklo for that matter sa aton sini mga kabombo. Ti sila pa ya karon ang nagaluyong mismo kag sila yang nagapanghusisa. Mangkuton mo ang kapulisan, police station number 3, itudlo ka man sa HPJ, mangkuton mo ang HPJ, ti ongoing mo investigation, igura may matukiban ka, nga may natabo gal isang Setyembre pa, hasta sumong, why gid gani iya sang development, why sang update, ano pang ekspektaron mo? Ti ang iban sini sa mga biktima sa motor naping panglugayawon, pangayo sa nga bulig sa ila sining iya nga mga kakilala kag ginabiabi man naton ang mga nagabulig sa mga tawo iya nga kinahanglan sang bulig pero ang una best kin kun tani sini or ang labing una nga laganan sa aton sining mga kuturan kung may krimen nga katabo or natabo no why na sang liwan kung ti among aton sini kapulisan. Galing kiti, pasaligon man lang sila nga ongoing, padayon. Pero kung mangayo ka kung anong update, ang sabat si mo ongoing kag padayon, why kagid sang hangpon? Di kabay pa kung tani nga may ma-development na sa mga masunod sini nga mga inadlaw. Para mapamatud-an taman bala nga ti indeed may ongoing investigation, no? May mga coordination. Para nga bisan paano mabuhin-buhinan man ang stress nga nabatsyag sining mga biktima. Kag base kung may paglaom pa man nga ma-recover ini, mas labing mayo. Sang sa ang nagagwa karon niya sa statement to sang head sang provincial HPG do ang mga tag-iya pa ang may sala. Dito hindi naman insakto magamos na. Anyway, padayunon tani nga pagatutukan ning kaso sang kinawatay sa motor diri sa syudad sa Iloilo.
Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Inisi Bombot siya, Blanco, gabilin sa imo. Sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo
temporaryo lang nga nagakabatigan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Nice to be back. Good afternoon and welcome sa Monday edition. Susunod nga pala tuntunan kahapon lamang program kung sa diin. Mag-enjoy na naman kita sa mga kasaysayan. First thing, this afternoon tapusan nato ng sulat nga wala ta natapos basa. Gipadala diri sa ato ni Mr. Survivors ng Southern Iloilo. Naumpisahan natin last Friday and then nag-interview kita sa winner last Saturday. So this Monday natin nga tapuson ang istorya and other stories nga gipalabot diri. For the meantime, ang akong nga reminder naman sa inyo tanan, sweet reminder lang sa mga love stories ninyo dira. Napadala nyo na. I hope within this week ma-receive ko na so that mabasa na natin kag ma-enjoy ang inyong mga istorya, no? Mga revelations ninyo dira. Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or if may time, pwede nga ma-personally hand-in ang inyong mga stories diri kita sa may Sky City Tower sa may Mapa Street. Good afternoon and happy Monday sa inyo mga kabombo. It's the 9th of February. Kaupo din niyo si Tita Regine, welcoming you with a song sa sininga hapon from Valen Grace Lagunilla, Hanggat Ako'y Nabubuhay. Welcome sa KLP. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sila. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo hanggang
Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong ano man ang mangyari, ay di kita iwan. Ika'y mahalaga, sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Andito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y Hanggat ako'y nabubuhay. Valen Grace Lagunilla. 13 minutos na makalipas ng tak ng alas 2 sa hapon. Ang akong liwat nga pag-welcome sa inyo tanan mga kabombo. Those who are there in their homes, in their offices, or sa diin man ka mga lugar outside of the province of Iloilo, hello sa inyo. And mga friends man naton abroad, salamat gid. Kamudira ha, invited man kamo to also join your love stories diri sa KLP this month of February. Sige, so sa nga hapon, padayunan natin ang pagbasa diri sa sulat ni Mr. Survivor sa southern part of Iloilo, kung sa diin nag-share diri siya sa ato na tuhoy sa iya nga cousin. Close ni sila, may big C or cancer ang iya nga cousin. Sa episode nga may tigulo ang pagpakigbahin kag pagbaton. So, gin-share diri sa ato ni Mr. Survivor kung sa diin nga nabalitaan niya ang natabo sa iya nga cousin. Actually, nga nga cousin, nakatrabaho ini as OFW dito sa Saudi in mga year 2022 to 2025. Pero daw wala yan natapos sa iya nga contract because nagpauli siya mga last week of April last year. Bangod nga it was found out nga may cancer siya. So, nagapabulong. And si Mr. Survivor, naga-take time para nga mapamasyaran siya, kag maistorya siya, ma-comfort siya. Kag nakaagi siya, no? Nga nakapamasyar dito sa hospital kung sa diin, nakita niya, nga daw ginapudlayan na gidang niya nga cousin, but he was comforting her and at the same time giving her the courage and reminding her nga itugyan ang tanan sa ato nga Ginoo. So sa diri nga bahin aton nga padayunon ang pagbasa sa sulat ni Mr. Survivor. So Tita Regine,
Sa makatatlo ko ka beses sa pagbisita sa iya, ginaliwat-liwat ko gid ini nga ginahambal kay ginapahanumdom sa iya Tita Reg, ang hambal ko sa iya nga kas bisan nagiinantos man kita sa aton nga balatian, pero sa gihapon pasalamatan gid naton sa mahal nga Ginoo ang tagsa kaadlaw sa aton kabuhi. Batuno naton siya bilang aton bugto nga manunubos, tungod siya lamang ang nakahibalo sang tanan. Hindi gid kita magbulag sa iya, kaglabaw sa tanan, batunon man naton kung ano ang pagbuot niya nga matabo sa aton kabuhi. Bisan pa nga mabudlay, masakit, kag masubo man ini nga realidad sa aton nga kabuhi, apang kinahanglan naton nga batunon. Ining tanan nga mga pag-antos kag ang nadangtan sang aton nga kabuhi. Bisan naabot ko na, Tita Reg, nga daw hindi na siya maglawi, apang ginambalan ko siya, nga mientras nga nagkakabuhi kita, sa gihapon may paglaom. Kag wala gid sang imposible sa aton mahal nga Ginoo. Bangod nakita ko nga naga-self-pity na siya. Sa ikaduha ko nga pagbisita sa iya, sa ato pa siya sa ilabalay, dito ko ginhambal ang tanan nga luyag ko nga ihambal sa iya. Kag ginpabatyag ko sa iya kung ano ko siya kapalangga bilang isa ka suod nga pakaisa. Tanan nga mga kasakit, kabudlay, kag pag-antos nga akon inagihan, kung paano ako nangin mabakod, maisog, kag nakasurvive sa 3 ko ka critical nga operasyon, ginpakigbahin ko gid ini tanan sa iya. Agud nga makahatag ako sa iya sang inspirasyon, giya, kusog, or kabakod, kaisog, kag paglaom. Ang siling ko sa iya, nga himuon namon nga inspirasyon, ang kada isa, kagabay nga magaserbi gid ako bilang isa ka mabakod nga inspirasyon para sa iya. Kay ako, isa gid ako sa makapamatuod sa iya kung ano kagamhanan ang pangamuyo kag pagtuo, kag wala gid sang imposible sa aton mahal nga Ginoo. Nagapati gid ako nga buhi ang aton Dios, may kaluoy, kag wala sing makalabaw sa iya nga pagkagamhanan. Halin sa umpisa, balaan ko nga nagbato gid siya, kag nangin mabakod. Bisan matuod nga hindi man kami magkapareho sang sitwasyon, level of difficulties, o kung mga inagihan sa kabuhi. Pero bilang isa man ka pasyente, nga madamo or nga padayon nga nagapakigbato, nakarelate gid ako sa iya sitwasyon, kung ano ang iya nga mga pag-antos kag pagpakigbato sa isa ka makamamatay nga sahi sa balatian. Sa akon bahin, mabudlay man para sa akon, bangod padayon ako nga nagapakigbato sa isa ka tumalagsahon nga sahi sa balatian nga wala sang cure. Samtang, ang sa ako naman nga pakaisa, nagapakigbato siya sa isa ka makamamatay nga sahi sa balatian. Balaan ko nga kabudlay gid sa iya bahin, pero ang siling ko sa iya, nga bisan nga masakit, kag hindi mangin madali ang tanan, pero kinahanglan niya nga batunon ang realidad sang iya kabuhi. Kay akon gani, Tita Reg, sa siyam katuig ko nga pag-antos kag pag-sustain ko sa amo sini nga sitwasyon, pero last year ko lang gid lubos nga nabato ng tanan. Tungod madamo ako sa mga narealisar, kag sa amat-amat natun-an ko gid man nga batunon ng tanan. Sa ulihin niya nga pag-admit, nagsuggest ang doktor nga pagwaon man ang iya tinae, pareho sa akon sadto. Bangod nga hindi ini siya makapamuhin, kay naggamay ang iya tinae. Kay naghambal man ng doktor, nga tubuhan siya lapos sa kidney, bangod nga hindi man ini makapangihi. Pero nagmeeting sila sang ilang mga utod, kag gindesisyonan nila nga hindi na lang siya pag-operahan, kag nasugilano naman nila ang doktor. Bangod nga kung operahan pa siya, mas labi lamang siya nga magaantos kag mabudlayan. Bisan ako mismo, ginhambal ko man sa iya, nga mientras nga makahambal pa siya kag makapamensar, siya mismo nga pasyente amugid ang mag-decide kung mapasugot siya nga operahan o kung hindi. Kay iya lawas, siya ang nagabatsyag, kag siya man sa gihapon ang magaantos sa posible nga mangin konsekwensya. Pero ang siling niya sa akon,
Nakamiting na kami sa mga utod ko kas, kag papulion na lang ko sa uma. Samtang ginaistorya ko siya sa hospital, nagapiyong lamang siya Tita Reg. Kagbalaan ko, nga kapoy na gid siya kaayo. Ginahapulas ko ang iya ulo, kaginsilingan ko siya, nga kung makatulog kakas, ipahuway lang anay. Kag nagtango man siya sa akon. Antes ako nagpuli, ginistorya ko pa ang iya bata nga babayi. Ginabalan ko siya nga magpakabakod, kag kun ano man ang matabo, manginhanda lang siya sa pagbaton, kag nagtango man siya sa akon. Ambal ko pa sa iya, nga bisan masakit, kag masubo man ini nga realidad, pero kinahanglan naton nga batunon. Kag hindi lang siya mag-worry sa iya nga future, bangod ara pa man si papa niya, kag ang iya makatiyaan nga magasuporta sa iya, agud nga makatapos sa iya nga pag-eskwela. Naghakos ako sa iya, kag sa akon pakaisa, antes ako nagbiya sa among hospital. Duha ka adlaw matapos ang pagbisita ko sa akon pakaisa sa hospital, Martes ang gabi, petsa 3, mga alas 6:30, dalayo na siya nga nagpaalam sa amon. Luyag pa niya akong tani nga makapauli, kag bisan anuman ang matabo sa iya, kung makita pa siya sang iya mga ginikanan sa ilang nga balay. Apang, wala sila makahingagaw gwa, kag sa hospital na bugto ang iya ginhawa. Ako mismo, nasaksihan ko gid ang iya nga pag-antos sa nakita ko siya sa hospital, kag balaan ko nga nangin mabakod gid siya, kag nagbato gid siya, tubtob sa katapusan nga tinion sang iya nga kabuhi. Ang iya huna-huna kag kasing-kasing, nangin mabakod gid, kag ginkaya ang tanan, apang ang iya lawas, wala na sa mahimo, kag nag-give up gid ini. Ako, Tita Reg, makahambal ako, nga hindi gid man dahog-lahog, magbato sa isa ka makamamatay nga sahi sa balatian, ilabi na sa balatian nga cancer. Nagapati gid ako nga may milagro, kag wala gid sang imposible sa aton mahal nga Ginoo. Apang kung pagbuot na niya nga bawion na kita, wala gid kita sang sara nga mahimo, kag indi gid naton nini mapalagyuhan. Masakit man para sa amon ang ini nga realidad, apang kinahanglan nga batunon. Nadula man siya sa amon, pero bisan paano, ginpakita, kag ginpabatya gid namon, ang amon nga pagpalangga, kag pagulikid sa iya. Ilabi na ang iya mismo nga pamilya. Sa iya bana, 2 ka kabataan, mga utod, kag mga ginikanan, nga ginhimo gid ang tanan, kutob sang ilang masarangan, agud nga masugpunan pa ang kabuhi sa akon pakaisa. Tubtob sa katapusan nga tion sa iyang kabuhi, wala gid sila nagbuya sa pagbulig kag sa pagsakripisyo sa iya. Damo man kami nga mga pakaisahan niya ang nagbisita sa iya, kag ang iban pa namon nga mga kaparentihan, nagbisita man sa iya, sa ato pa siya sa ilabalay, kag patiman sang ato na siya sa hospital. Bisan paano, may mga nagbulig man sa iya, pinansyal nga kinahanglanon, lakip na ang mga tawo nga nagdonar sa iya sang dugo. Sa akon bahin, wala ako sang regret sa akon kaugalingon. Kung pagbuot na gid man sa mahal nga makaako, nga bawion na ang hulam nga kabuhi nga ginpahulam niya sa akon pakaisa. Nahambal ko naman ang tanan nga duyag ko nga ihambal sa iya, kag napabatsyag ko gid ang akon nga pagpalangga, kag pagulikid sa iya sa mga tinion nga buhi pa siya. Amo na bala Tita Reg, nga bisan ano pa naton kahibi-hibi, kag istorya sa isa ka tawo, kung wala na inis ang kabuhi, kung hindi na niya kita makita, mabatian o kung mabatyagan. Mangin wala na sang pulos ang aton mga luha kag mga tinaga. Pareho sa gin-share ko sa do, sa natabo sa isa ko kaabyan, nga katapos ang LGBTQIA+ community, nga ginbawian sa kabuhi, nga wala gid kami nakakita ay, kag nakaistoryahanay. Kag amo ko na lamang siya nakita, sangyara na siya sa sulod sang lungon. Amo gid ato ang isa sa mga hitabo, nga nakaparealisar gid sa akon sang tanan, kung ano kasubo kag kasakit ang realidad, kung madulaan kita sang pinalangga sa kabuhi, o kung isa sa mga tawo nga malapit sa aton tagipasuon, nga wala makapaalam, o kung bisan aton man lang nga nakita, na sugilanon,
kag napabatsyag ang aton nga pag-ulikid kag pagpalangga sa iya. Sa aton nga matag palamati nga taliwa sa akon opinyon kag ginapatihan, pasensyahan lang ninyo ako, ha? Pero para sa akon, isa ka sala nga sagad pa naton kasugilanon ang isa ka tawo nga wala na sang kabuhi. Sa masami, ang iban ginasugilanon pa nila ang patay, kag magsiling nga ubayan na lang niya ang nabilin niya nga mapinalangga sa kabuhi. Ang pamangkot, paano makaubay ang patay? May mahimo pa bala ang isa ka patay? Mabatian o kung mabatyagan pa bala kita sa isa ka tawo nga wala na sang kabuhi? Aton gidini nga binagbinagon. Tungod para sa akon, nga kung aton pa nga ginasugilanon ang isa ka tawo nga wala na sang kabuhi, nga balaan naman naton nga hindi na ini makabati o kung makabatyag pa sa aton. Hindi na siya ang aton nga ginasugilanon, kundi do kapareho lamang nga nagapakigsugilanon kita sa malaot nga espiritu nga mahimo magasulay sa aton. Sa baylo, sa mahal nga Ginoo kita makigsugilanon, kag indi kay sa patay. Tungod bulahan kita tanan nga nagapati sa iya, bisan nga wala naton siya makita. Gani, mientras nga ara pa ang isa ka tawo, ipakita naton ang pagpalangga kag ang pag-ulikid naton sa iya. Aton nga kumustahon, kag tingwaan gid naton nga makabulig bisan sa anuman nga pamaagi. Kung may kapasidad man lang kita sa pagbulig, hindi kita magkangilin sa pagbulig sa aton isig katawo. Ilabi na sa mga nagamasakit o kung sa mga mas labi na gid nga nagakinahanglan. Wala man ako sa may gina-specify nga tawo o kung may ginapabati-batian tita, kag kaugalingon ko lamang ini nga opinyon. Pero inabala, nga bisan ano ka pa kamanggaranon, bisan ano ka pa kasikat, bisan ano ka pa katahom o kung kagwapo, kag bisan ano ka pa sa kagamhanan diri sa ibabaw sang kalibutan. Pero tanan kita, tawo lamang. Tanan kita, temporaryo lamang diri sa ibabaw sang kalibutan. Tanan kita mapatay, tanan kita madunot, tanan kita mabalik sa duta, kag manginyabok, kag sa mga gina-cremate, syempre, manginabo. Kung maabot man ang tion, nga paghahukman na niya kita, tanan kita, pantay sa iya mga mata. Wala sang manggaranon o kun imol, wala sang matahom o kun laway. Amo na bala, nga ang iban daw si sinugid nga bugalon, nga kung may kwarta daw hindi na makakilala sa ila paryente, nga mga kubos kag pamatsyag nila, daw hindi na sila mapatay. Pero ayhan, madala bala nila ang tanan nila nga manggad kag bugal, kung maabot na ang tion, nga magaatubang kag pagahukma na sila sa labing makagagahom sa tanan. Kamu na lang ang bahala nga magbinag-binag kung ano ang inyo sabat. Tubtob na lang diri ang akong nga sulat, madamo id nga salamat sa imo nga pagbasa. God bless you always, Tita Reg. Mabuhay ang kahapon lamang program, mabuhay ang Bombo Radyo. Kabay nga paagi sa among nga mga regular letter senders, madamo man ang ma-inspire sa among nga istorya, kag makaangkon gid sang kumpiyansa nga magpadalaman sang ila kasaysayan. Tubtob sa liwat. Sincerely, Mr. Survivor of Southern Iloilo. Unagid, we admire you that as of this time, you have totally accepted ang imo nga case, ang imo nga situation, ang imo nga health condition, and ginapa sa Diyos mo na lang ang tanan. And living every day, knowing na ginaubayan ka, ginagiyahan ka, all the things sa kinahanglan mo, gina-provide sa imo, hindi ka lang kabalo, no? Kung paano, kung sa diin ina nagahalalin, but ara, kung anong kinahanglan mo, may ara ikaw sang inugbakal. So that means, wala ka gid ginapabayaan sang greatest provider naton, and that is God. Secondly, you are being empathic
ang imo nga pag-empathize sa imo nga cousin, ang imo nga compassion was so strong. Kag I guess no that gives you the confidence nga sa imo nga bahin daw wala ka man nagkulang kag wala ka na regrets because you know nga in the moments nga kinahanglan niya ang imo nga pag-comfort, kinahanglan niya ang mga nga babatian, ang mga pagpakabakod halin sa imo, and also telling her about your own battle nga ginapangatubang that gives her siguro no the courage to also continue seeking the help of the Lord and continue to also fight her own battle sa iyang ginapangatubang nga iya man nga health condition. So I guess no those moments nga bisitahan mo siya, those times nga sugilanon mo siya, and even you comforted hindi lang siya kundi ang iya man nga family. Those were the moments no nga I am sure fully treasured niya and sang iya man nga family and sa imo nga bahin nagahatag sang kalipay, knowing confident ka nga ang luyag mo nga himuon para sa iya, na himo mo ang luyag mo nga ihambal, i-share, ipa-encourage, ipa-motivate sa iya, nahimo mo man. And so I guess no everything is up to the Lord. And kung amo na ang nangin dangatan sang tanan, we do not question it. What is important is that we have prayed for that person, we comforted that person, kag siya man siguro, no? Gin-surrender niya man ang tanan sa Ginoo. And let's hope nga wala sang kakulba sa iya nga bahin, because you are one of those who spoke to her about life, who spoke to her about salvation, and who spoke to her about surrendering everything to the Lord. Thank you so much sa imo, Mr. Survivor, for this story about your cousin nga gin-share mo sa amon diri sa kahapon lamang program. Oras naton, it is now 2:32 in the afternoon. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Good news! Open na ang admission application sa BS Criminology, Chemistry, Foreign Service, and BA Communication Programs sa University of San Agustin. Para sa mga interesado sa sining nga mga programa, magbisita lang sa San Agustin Main Campus, General Luna Street o kon mag-apply online sa www.usa.edu.ph. Be an Augustinian! Viva San Agustin! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa init. Parayan kita mga kabombo, it is now 2:34 in the afternoon, and we continue with this story from student mom of Lambuna, written May 19. 2025 ba? Ang tagal-tagal na. Dear Tita Regine,
Hello to everyone out there listening to KLP. Time again to sit together and enjoy the stories Tita Regine will read to us. Madamo naman nga inspiring stories ang mabatian naton. Stories of love, success through hardships, friendship, kag iba pa. Kamo, nakapadala na bala kamo sang stories nyo sa KLP? Try it and you'll feel it's the most rewarding experience. Hindi pa ka mo mademensya, mag-ulyanin. Manug 87 years old na ako, pero I love to write. Luyag ko nga paandaron ang utok ko. Mag-isip at magkwento, parehas ni Lola Basyang, the famous storyteller sang una sa radyo. Sang bata pa ako, ito ang ginapamatian ng whole family namon. Makalilingaw, kag may moral lesson pa. Sa bilog nga adlaw, ang akon radyo ang kaupod ko. Sa aga, spiritual messages ang naga-inspire sa akon. Sa udto, mga karadlawan nga sintas ang ginapamatian ko. Kag mga music nga mga old-time favorites na. Katahom, kag kasweet sa mga old songs naton. It brings back the memories of lost love and unforgettable moments in our lives. Music heals the longings in my heart. Plato and Aristotle wrote about the helping, healing power of music 2,500 years ago. But centuries before that, the Bible and record was saturated with songs. The Psalms, often called the Bible's songbook, point to us the love and faithfulness of God. They conclude with an ending call to worship. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Today, we need God's ministry of music in our hearts as much as any time in history. Whatever each day brings, kabay nga ang mga mornings and evenings naton, find us singing, "To you, O my strength, I will sing praises. For God is my defense, my God of mercy." Nadamdaman ko when I requested my son nga si Armor nga bakla niya ako gitara. I have just started my guitar lessons then. Sang nag-join ang iyang when I joined his guitar class and his sister's best school, Starglow sa Aklan. He's a very capable musician. And soon, we were together, playing beginner's guitar lessons. I like to think that a new kind of mother and son connection has filled our home. Wala magdugay, I was able to play my guitar joyfully. Subong, ang gitara ara nasa possession of my 3 grandchildren, NC, Nathaniel, and Denden, girls' children. Today, I used to play Amazing Grace and other songs of praise sa ako nga organ. It's my way of giving praises to our Lord. Kamu dira, paano ka mo gahatag praises kay Lord? By praying, by offering your work every day for His glory, by helping others, by being an ideal mother, son, or daughter. Psalm 98 verse 4 says, "Shout joyfully to the Lord, all the earth, break forth in songs, rejoice and sing praise." Let us celebrate the goodness of our Lord by songs, by prayers of thanksgiving for His grace and mercy. Truly, a heart in tune with God can't help but sing His praise. Tita Regine, hindi gid man tama kainit ang tiyempo diri sa Lambunaw, pero in spite of this, nagainom ako tubig every now and then. May botelya ako sa drinking water sa terrace where I used to write this letter. Kag may drinking water man ako sa ako nga bedroom. Kanami pamatsyag mo kung makainom ka sang enough water every day. Salamat water ang amon mga bubon. Nadumduman ko ang nabasahan kong book, The Pilgrim's Progress. Istorya ini sang author nga si John Bunyan.
Natuhoy sa isa ka tawo nga nagpanglakaton agud malabot ang himaya sang Ginoo. Siya si Christian. Sa iya paglakbay, Christian arrives at the foot of a steep hill called the Hill of Difficulty. Tama siya sadto kauhaw because of prolonged walking. Pero swerte siya, kay sa ubos sang hill nga ini, may nakita siya nga spring o busay, kundiin he drank to refresh himself, kag dayon nagsaka sa amo sini nga bukid. Kada isa sa aton may ginaatubang nga difficult hill. Pwede ini nga mga problema na or mga problema nga nagapabudlay sa aton kinabuhi, financial problems, masakit, problem child, kay iban pa nga challenges, which is more than you can endure. With all these problems, na-try na bala ninyo nga dalun ini sa aton Ginoo? Kung wala pa, sugiri si Lord. Bring all your weariness, weaknesses, fears, helplessness, and doubts to Him. Kag mabatyagan ninyo His power, strength, and wisdom. Manan sa Ginoo ang tanan naton nga kabudlayan, kag siya lamang ang makahatag sa aton sang comfort, spiritual strengthening, kag consolation. Hatagan niya kita sang kusog to go on with our daily life. He who overrules all things will enable us to continue our journey sa life. Kanami batyagon, nga God has loved us beyond all limits. And this will also help us to love others in the same way. Ang ato nga mga troubles can fill our prayers with love and empathy for others, for God pours His love into our hearts to flow out to others' lives. Gani, be happy for what you have now. Be thankful for His goodness. When we learn to live in God's love, we will find everlasting joy. Whatever kind of situations we're in, God sees us with eyes of compassion. His promises merciful. So let's go on living with His words hidden in our hearts. We can survive our darkest moments. Good luck to all of you. Until next letter, God bless, Student Mom of Lambuna. Ganin nila, no, in times of trouble, darkness, and fears, sing praises to the Lord. Shout for joy. Continue praising the Lord. Inabala claiming, no? Nga He sees everything and He is there, hindi ka niya pagpabayaan. So never ever think nga kung ano man ang mga situation, nga feeling mo daw why naging sa solusyon, never ever think that way. Because ang Ginoo, siya ang makahatag sang tanan nga solusyon sa aton nga mga problema. So what do? We continue praising Him and claiming nga ina nga mga problems hatagan gid niya sang solusyon because He will be there teaching us, guiding us, and helping us. Salamat gid, Student Mom of Lambuna. Wow, old story, bago lang nga nakitaan kag nabasahan. But anyway, thank you so much. And this Saturday, ikaw ang aton nga pag-interviewon. Palihog na lang ako preparar and please be here at the station before 2 p.m. Alas 2:44 ang aton nga oras. Magapanubalikan kay LP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig.
Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 kalit. Plaswala de Iloilo Billboard of Activities for February 8 to 14, 2026. February 14 is Valentine's Day. Celebrate this occasion at Plaswala de Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong dinner. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda will serenade you with a great selection of songs sa concert at the Plaza. Valentine's Day edition, mangin inyo. Umpisa alas 6 sa gabi sa Pebrero 14, Sabado. Sa tion sa musical show, 20 ka mga matahom nga Plaswala de Iloilo, Valentine's edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plaswala de Iloilo. Sa February 15, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plaswala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2026. Level up your future with USA. Be an Augustinian. The University of San Agustin is now ready for admissions for pre-elementary to junior high school. Visit our USA Sambag campus for senior high school. Visit our main campus on General Luna Street for college, law, or graduate school. Apply online anytime at usa.edu.ph. One choice, endless possibilities. Be an Augustinian. Mag-enroll na sa USA. Viva San Agustin! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot. Dire makita sa sulat ni Ning sa Lambunaw, ini naman niya written last July 20. 2025. Sige lang Dear Tita Regine. Very obvious, Sunday niya iniginsulat because ginagreet niya kita. Have a blessed Sunday morning. So, Sunday morning. To all staff, members of this station, to all listeners, senders, sa tanang yung mga kabataan ko, good afternoon gid sa inyo. Sa mga umagad kag mga apo mga balayi. Tita Regine, bago lang ako tapos pamati mas sa Harrow Cathedral. Ipatanaw ako sang apo ko about news nga scammer. May scammer nga kilala namon, hambal ko, kung nagapangabuhi ka sa hindi manami nga paagi, patilawon ka anay bugana, antes bawion, kag pagaparusahan ka sang tanan nga imo nahimo nga kalainan, nga nabuhat mo kay ini hindi lang sa sugid-sugid, pero matuod, ugaling hindi ko gid matulid sulat, basi pati ako ma-involve pa. Bala, tanda dyan, ti amo na daya pagpati, nga may mahal nga Diyos, maara, mag-balance, kakaugalingon ka. Ti, mamigaduhan, mapreso pa. Iset aside taday let's face our own kabuhi. Babayita na day ang mga tao, ng mga scammers, kag mga mahikaw, mahisa, kag matinaas-taason. Hambog. Let's face a jolly time. Isa to ka bes, nag-overnight kami sa isa ka beach resort sa may San Joaquin. Tuya kami naghiwat ka birthday ang bata ko. Upod kami ka familia namon, kag familia man kabana na. Pagabot namon, namahaw, kag pagkatapos nagpahurom kami sa baybay. May nagahimos ka igma, may mga daraman kami nga mga pagkaon, kag nang hapit-hapit kami mga pagkaon. Bastante among dala nga mga kanon.
Pay may daraman kami nga bugas kag mga gamit kompleto. Pagkatapos himos, nag-igma kami. Kay kun sa balay kami gahiwat ka mga get-together, waay ako ga-pray sa pagkaon. Ato nga bes, imaw namon ugangan bayi ni Vimvim. Bata ko ang nag-birthday. Tinaghambal, let us pray. Abi ko tita, siya ang ma-pray. Kay balaan ko, why gid nagahuluhambal. Bisan magpakasal ka mga bata na ang iautod, amo ang nagahambal. Kung sa bagay, retired teacher siya. Sus, kibot ko pag siling na, Mads, ikaw. Why ako mahimo, huya daad ako paiti, pray don, kag pagkaon na. Abi mo tita, bless us o Lord, kag our Father lang akong gin-pray. Hambal ko at least napangamuyuan ang grasya. Sa tuod lang, bisan sa balay, ga-pray gid kami, antes magkaon. Pagka mga alas 3, nagbalik sanda sa tubig. Ako ay na, kay natugnawa na ako. Pagkagabi, ang mga lalaki, kami-kami man lang Ang mga lalaki, nag-inom-inom. Hasta mga babayi, nag-video kay sanda sa higad baybay. May cottage dito nga open. Sa ulihi, may sinaot na. Ang akong timbang, balo na siya, mga 48 years. Bausus, grabe, kuno anang saot. Nahubog, kung ano ginainom sa mga lalaki, amo man ana nga inom. Hasta nga gin-interview nanda ang celebrant, parte sang anda love affair. Ti amo man anda kuno nga sabat, kay magkirinadlaw. Ti, kay lain-lain amon cottage. Pagkaaga, nagbalik kami sa baybay. Hambal ko, Mads, masadya galit tanda kagabi. Insa, ano ko no, nagkarahubog sanda, ka nagakirinanta kang magsinaot. Ay, haha. Kadlaw kami. Nangape, kag magtinapay kami antes maligo. Pagtakas namon, darahimos, kag mag-igma, kag mag-uli kami. Mga alas 3 man kami naghalin. Pag-abot sa balay, way na kami kaihapon, kay busog pa man. Nag-agi pa kami sa pinaka-old nga simbahan sa Miagaw. Duro pa experiences sa mga beach resort sa sunod naman. Samtang ginasulat ko dya, pamati ako kaaway ni Pacquiao kag Barrios, round 10 na. Way kami TV, kay way antena. Hulaton ko pa ang end kahampang da. Samtang gasulat ako, ginalibutan ako kahanggad nga alibangbang. Nga daw itom o kun brown man. Ano kahulugan na kadya? Sige, hasta na lang doon. Ba, round 11 na. Hehe, dabalaan mo gid kundi gidampig ang announcer sa DYFM. Regards to everybody. Love and regards, Nine. And congratulations to all. Kay patas. Patas ang resulta sa game. Sa liwat, ang tagpadala si Nine sa Lambunaw. Namigid, no? Kay may mga bonding moments ka mo. Ang mga kabataan mo, ang sa side sang imo nga bata, kag ang sa side man sang imo nga umagad, you go out together para nga mag-enjoy. Di kung kamukamo man lang, no? You can just do some things nga luyag ninyo nga himuon for as long as you do not create any gamo. So, definitely, nag-enjoy din ka mo sa inyo nga pagguwa nga ato. And siguro, no, as of this time, maybe nagplano naman kamo, kundi naman kamo malagaw, kag sa imong situation subong, gina-consider gid na sa imong mga kabataan. Because they want you to enjoy, even if amo sila ang imong sitwasyon, ara ikaw nga naka-wheelchair, naga-continue ang imong medication, ang imong pagparehab, because from the many letters nga gina-share mo diri sa aton, we gathered nga palangga ka sa imong mga kabataan. And in as much as possible, gusto gid nila, no, nga mag-enjoy ikaw upod sa ila. So kundi inyo mga lagaw-lagaw,
ginadala kagid nila. Very nice. That's how they love you. Thank you so much, kid, sa imo ningne sa Labunaw, sa mga ginapang share mo diri. Non-stop ang mga stories. Salamat, kid. Magapanabalik ang kahapon lamang program pagkatapos sa pila ka mga importante ng mga pahibalaw. Tinlo ang ginakaon ng mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga Well, I guess hasta na lang anay kita diri sa pagbasa sa mga kasaysayan, and to those nga may ara man nga mga istorya dira, once again, I am inviting you, especially mga love stories ninyo dira. Ma-enjoy kita what happened sa mga istorya ninyo sa paghigugma. 0 nga aman. As of this time, 0. Anyway, sa may mga in a happy relationship, pwede gid nga makashare sa inyong mga istorya, ano ang sikreto. And to those nga nabigo but were able to rise up, also share with us your stories about love. Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang inyo man ginalook forward ng mga dramas every afternoon after sa KLP Tuyang, Ermitania, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo tanan. Balikay kita tomorrow sa gihapon. Ining inyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.